at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takna ng alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! May hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos ka Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag bago, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 12 na kita karon sa bulan sa Nobyembre 2021. Kag sa aton sini Christmas countdown, we have 43 days to go before Christmas. Una kita mga kabombo sa aton si mga headlines, mga miyembro sang PDP laban. Nagapaabot naman sang pagtandem na Mayor Sara Duterte kag anay Senador Bongbong Marcos sa 2022 elections. Comelec Bacolod nagkumpirmar nga wala pa sang aspirant sa syudad nga nag-withdraw sang kandidatura. Samtang PNP Chief Police General Guillermo Elazar nagretiro na subong hapon. Police Lieutenant General Junardo Carlos nagbulos. 3rd Infantry Division nagpahanumdum sa mga soldado nga gamiton sa husto ang armas luthang. Samtang Rural Bank of Ilog Hinubaan Branch Ginkawatan, 1.3 milyones ka pesos na taban sa mga suspetsado. Mga suspetsado sa serye sang hold-up incident sa syudad sang Kabangkalan, ginatumod pa sang mga pulis. Amoy ito mga kabombo aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita. Upod sa inyo sininga matag balita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato nagapangunang nga balita, ginapaabot sa isa man ka miyembro sang partido ni Presidente Rodrigo Duterte nga PDP laban nga may bago nga development sa ilan na Davao City Mayor Sara Duterte kag anay Senador Bongbong Marcos antes pa man ang deadline sabay sa substitution sa Nobyembre 15 o kung sa Nobyembre 16. Sa interview sang Bombo Radyo kay former Bacolod City Congressman Attorney John Orola, may pagsinapol ang National Executive Board sa PDP laban na Kusi Faction subong adlaw agon nga istoryahan ang pagsumpa sang presidential daughter sa lakas CMD nga partido na anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Mangusini sarang na nga maka-substitute si Sara sa sinuman nga kandidato sa lakas CMD tungtong sa Nobyembre 15. Sa personal nga paglantaw ni Orola, posible gid ang pang-inupdanay ni Sara kag Bongbong Marcos sa National Post o sa din mahimo nga magapabilin si Marcos bilang presidential candidate kag si Sara ang vice president o kon vice versa. Sunod sa kay Orola, hindi man mag-updanay ang presidential daughter kag ang anay senador sa kasal sang bata ni Senator Bong Revilla Jr. kung wala sila nagaintindihanay. Sunod sa anay kongresista, ginahulat sa mga supporters ang pagdesisyon sa duha ka ginalauman nga makahugbong ang inapaabot nga development sa anuman nga oras. Sa tion nga hindi naman magpasugot si Marcos nga maging vice-presidente na gid lamang sang presidential daughter, mahimo nga magatandem ang Davao City Mayor kay si Senador Bongo. Apang mataas gyapon sunod sa anay kongresista ang posibilidad nga maga-us-us si Marcos bilang vice president. Intindihanay sila. In a matter of few days, I don't think we have to wait even for the November 15 siguro, no? The way I look at it, at any time, there's another development. Although, ang ginahambal gid nga, bisan ako man, kahulat gid ako kung ang development. Kung bala, si Mayor Sara Duterte is going to run for president and presidential aspirant Bongbong might slip down into vice president. Ang kamay sang pagpahig sang former Bacolod City Congressman Attorney John Orola. Nagapati ang miyembro sang PDP laban Kusi Faction nga si anay Bacolod Congressman John Orola nga may luyag ipakita nga galingon nga estilo si Davao City Mayor Sara Duterte gani wala ini nagsulod sa PDP laban kundi nagsumpa ini kahapon sa lakas CMD. Sa interview sa Bombo Radyo kay Orola, gin-establish ni Sara nga may kaugalingon ini nga paagi sa
himanwa bangod sini ginapakita sang presidential daughter. So kay Orola nga ginapakita sini sa mga Pilipino nga may kaugalingon nini nga paminsaron kag direksyon bisan mayara sila sang hindi pagintindihan ay kun kaisa ni presidente Rodrigo Duterte. Ginpahayag naman sang mag-amay nga lain ang isyu sa pamilya kag isyu sa politika. Nagapati man si Orola nga may kaugalingon man nga prinsipyo si Senator Christopher Bongo gani mahimo nga mangin desidido man ini nga mag-service sa vice presidential post. Wala naman nagapati si Orola nga mayara sang term sharing. Sa tunga nanday Sara kag Marcos kung sila magadaog kun sa diin, magapanawag ang vice presidente makaligan ng 3 ka tuig agud makapungko ang presidente ang vice presidente. Suno kay Orola kadasig lamang sa mga inadlaw gani malipot lang ang 3 ka tuig. He seems to be have her own way of governing this country in her own way. Ang pagtanaw ko yung this showing her personality as is one person that has her own mind. Is one person who can have her own direction, even if to the extent that she may have some kind of fallout or misunderstanding with the father. But the father and the Duterte says that family is a mother matter. Ang kabayan sa pagpahayag ni former Bacolod City Congressman Attorney John Orola. Samtang wala sang aspirant sa syudad sa Bacolod para sa May 9, 2022 elections na nag-withdraw sa Certificate of Candidacy, 3 ka adlaw antes magtakop ang period of substitution sa Nobyembre 15. Sa interview sa Bombo Radio kay Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Trinio Cania, wala pa sa substitution na natabo sa mga nag-file sa COC sa bulan sang Oktobre. Ipatag ni Cania nga nagaluntad lamang ang substitution kung may aspirant ka nag-withdraw kag miyembro ini sa isa ka political party, samtang wala naman sa substitution kung independent ang aspirant. Sa idalon sa substitution, ang political party ang magabutang sa substitute nga nagikan man mismo sa partido. Personal naman ang pag-file sa certificate sa pag-withdraw sa opisina sang Commission on Elections. Sunod diri, tubtob Nobyembre 15 ang period of substitution, agod nga malakip ang ngalan sa kandidato sa balota. Sarang makafile sa certificate of withdrawal, 8 sa aga, tubtob 5 sa hapon, Lunes, tubtob Sabado. Ang last day natin is November 15. And the substitute should come from the same political party. Withdrawing certificate na ginawithdraw niya ang COC. Ang kabay sa pagpahayag ni Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Trinio Cania. Gilayon niya ginpahanumdum sang pinuno sa Bacolod City Police Office o kon BCPO ang tanan nga station commander sa syudad nga i-monitor ang mental health sa mga police officers nga ila nasakupan. Ini ang kasunod sang insidente sa syudad sang Coronadal kahapon kung sa diin napatay ang isa ka estudyante kag napilasan ang duha ka iban pa matapos ginpaarakan sang lutang sang isa ka pulis ang boarding house ang iyang nga nobya. Sunod sa Police Regional Office 12, nagbay si Patrolman Roland Ruquiro kag ang iya nga kahagugma. Alas 2:50 sang kaagahon nagbalik ang pulis sa boarding house ang iyang nobya kag ginpaarakan sang luthang ang bintana sang kwarto sang babayi gamit ang M16 Armalite rifle. Patay ang graduating student sa Notre Dame of Marbel University. Samtang pilaso naman ang kahagugma sang pulis kag isa pagid ka babayi. Gilin naman niya na aresto ang suspect nga pulis. Sa interview sa Bombo Radio kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, pila na ka-insidente nga ginakaulamiran sang pulis ang na-record kag naangot man diri ang ilang nga mental health. Kay may mando naman ang pinuno sang PNP sa mga unit commanders nga i-monitor ang mental health sang nasakupan nga personnel bangod sang natabo sa Coronadal City. Gin-remind ni Martir ang mga station commanders nga i-monitor gid ang hulag sang ilang mga tinawo. Suno kay Martir, dapat matutukan ang nasambit nga problema bangod magaliwat-liwat ini kun pabayan. Nagpanawagan man ni sa mga pulis nga i-share sa kaupod ang problema agud nga mabuligan. Our Chief PNP General Guillermo Elisa has already instructed us to strictly monitor the mental health of our personnel, no? Para hindi na maliwat ang mga insidente nga ina. So para yan, again, kay natabo naman ini, nag-remind na naman ako sa aton nga mga station commanders to siyempre strictly monitor gid ang mga personal well-being sa Bacolod City Police Office personnel.
Ang kaban sa pagpahayag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Samtang ginpangunahan ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Eduardo Año ang ginpanigayan nga change of command ceremony kag sumuman na retirement honors sa Philippine National Police para sa outgoing PNP Chief Police General ukon sabahin sang retirement honors ng Philippine National Police kag para sa outgoing PNP Chief Police General Guillermo Lorenzo Eleazar. Ang programa gipanigayon sa PNP Multipurpose Center sa Camp Brigadier General Rafael T. Crame sa Quezon City, Subong Adlaw. Ang outgoing PNP Chief ang mas kilala sa iya sining Intensified Cleanliness Police programs nga nagatuyo naman nga matinluan hindi lamang ang mga police station sa bilog nga Pilipinas ang sumuman negatibo nga panulok sa tao sa PNP. Dugang pa sa mga achievements Eleazar amo ang paglunsar sa faceless and nameless recruitment process subong barangay Nihan, mandatory use of body-worn cameras kag ang historic signing sa Philippine Drug Enforcement Agency o kunang PDEA PNP Memorandum Circular nga nagatuyo naman sang pagpabaskog pa sa kooperasyon sa tunga sa duha ka ahensya sa pagpadayon sa anti-illegal drugs campaign sang gobyerno. Sa malipot sini nga kagaynan sa pagserbisyo nga naglawig lamang sa anong kabulan, ini ang nagresulta naman sa pagnubo sang crime rate sa 60% kung ipaanggid sa nakaliga ni 5 katuig kag nagpabaskog man sa pagsalig ka approval rating gikan sa mga pumuluyo. The saddest part of any retirement, as they say, is if the retiree has no good memories and no proud moments to look back to. As I bow out of service today, serving 38 years, I will take with me the good memories of how, as your Chief PNP in the last 6 months, the men and women of the Philippine National Police believed in me and supported me in the main goal of continuously bringing back the integrity and dignity of the PNP. Ang kamay sa pagpahing ni outgoing PNP Chief General Guillermo Eleazar. Si outgoing PNP Chief Police General Guillermo Eleazar ang pag-abusta ni Police Lieutenant General Leonardo B. Carlos nagika naman sa Philippine Military Academy, Maringal, Class of 1988. Antes sa appointment sini nagserbi man si Police Lieutenant General Carlos bilang the Chief of Directorial Staff sa idalo ni Police General Eleazar. There is much more that we can and must do as Chief PNP, I say in all humors. Kaya naman po sa pagkakataong ito, nais ko po muling hingi ng tulong ng ating mga kababayan sa pagpapatupad ng mga programa ng pambansang pulisya, lalong-lalo na sa pagpapatupad ng kapayapaan to be infected as they go about their duties. And I pay tribute to our men and women who have offered the ultimate sacrifice in the service for the Filipino people. Ang kamay sa pagpayag sa bagong PNP Chief Police Lieutenant General Leonardo Carlos. Nagahulat na lang ang Bacolod City Police Office o BCPO sa mga mando sa bag-o lang nagpungko nga pinuno sa Philippine National Police o PNP nga si Police Lieutenant General Leonardo Carlos ang nagbulas kay General Guillermo Eleazar subong langgid nga hapon. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, nagahulat lang sila sang formal nga pagpungko ni Carlos. Ang pinuno naman sa Police Regional Office 6 o PRO6 sa Brigadier General Flynn Dongbo ang nagmando sa kahapon nga doblihon pagid ang kampanya batok sa illegal nga droga. Ginpanindugan man sini sa command conference nga wala sang lugar sa PRO6 sa mga pulis kalawags ug dapat pasanyugon pagid ang police service sa komunidad. Aminado naman si Martir nga familiar ang regional director sa Bacolod bangod nagserbi man ini sadto bilang city director sa BCPO. Nagaplano naman si Dongbo nga magpatigayon sang command visit sa Bacolod sa ulihi nga semana sang bulan sang Nobyembre o kun una nga semana sang bulan sang Desyembre. The first command conference nakandak ni RD Dongbo kahapon. May mga instructions naman siya sa amin. Yes, Bombo na hindi po na siya maistoryahan kaya very familiar gid sa aton city. In fact, he's planning now for a command visit baka within the first week or the last week of November ma-visit siya. Ang kaban sa pagpahayag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Sa ibang paginato nagapauna balita nagpanumdum ang 3rd Infantry Division sa tanan nga mga soldado nga nasakupan sini nga gamiton sa husto ang government-issued firearms sukon kaugalingon man nga almasutha nga ginadala. Ini kasunod sang pagpangluta ni Sergeant Lito Valdivieso sa Barangay 1
sa syudad sa Kabangkalan sa Miyerkules ng gabi kung saan napatay ang 15 anyos nga dalagita nga nasalabat sang bala samtang pilaso naman ang tupad balay nga si Felix Estumo. Sa interview sang Bombo Radyo kay 3rd ID Commander Major General Benedict Arevalo, hindi maayo ang ginhimo ni Valdivieso bangod ang armas ang para sa kontra sang estado kay hindi para sa mga inosente. Sunod diri magluwas sa dismissal sa serbisyo. May criminal charges pagid nga atubangon si Valdivieso sa bahin sang criminal court. Bangod sini nagpahanumdom si Arevalo sa tanan nga mga soldadong gamiton ng armas sa husto nga panahon. Dapat man sunod sa iya nga i-practice ang maximum tolerance sa tanan nga oras bangod kanugon lamang ang ginpangabudlayan kung ma-discharge sa organisasyon. Nagpalabot pa si Arevalo sa simpatiya sa pamilya sa napatay nga dalagita, kadungan naman sa pasalig nga maagom sama ini ang hustisya sa ginhimo sang soldado. Si Valdivieso ang miyembro sa 94th Infantry Battalion. Harapin ito ng ating kasamahan at sigurado ako na bukod sa madi-discharge siya ay meron pa siyang kaso haharapin sa ating civil courts. Papaalala tayo muli sa ating mga kasundaluhan, ang ating disiplina ay pamaliging laging nandyan at kailangan na marunong tayong gumamit ng ating armas sa tamang panahon lamang. Ang kabay sa pagpag ni Major General Benedict Arevalo. Ginbutang na ni Presidente Rodrigo Duterte sa Philippine Army Commanding General Lieutenant General Andres Centino bilang masunod niya pinuno sang Armed Forces of the Philippines o kan AFP. Pagabusla ni Centino sa AFP Chief of Staff General Jose Faustino Jr. nga magaretiro na subong nga adlaw. Ang change of command ceremony ang ginpatigayon alas 3 kainas ang hapon sa Camp Aguinaldo Santo sa Public Affairs Office ang AFP. Si Centeno ang kabahin sa Philippine Military Academy o PMA Maringal Class of 1988 kung sa diin mista sinisi incoming Philippine National Police o PNP Chief Lieutenant General Leonardo Carlos. Sa Pebrero 2023 naman mag-retire si Centino nga amo ang pinakamalawig nga magaserbe sa mga ginbutang nga general ni Presidente Duterte bilang AFP Chief. Samtang 1.3 million pesos sa cash ang ginapayag na taban sa mga kawatan na nagsulod sa Rural Bank of Ilog sa Inubaan Branch kanahamtan sa Barangay 1 Inubaan, Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Lieutenant Jaime Dequilio, ang Deputy Chief sa Inubaan Municipal Police Station, nadiskubrihan sang bookkeeper ang ginsulod sa mga robbers ang bangko alas 7:30 kapon sang aga. Sa inisyal nga pag-usisa wala sang forcible entry sa nasabit na bangko bangod bukas ang sliding window kag mapos lamang nga na turn off sa mga suspetsado ang alarm system kag ang closed circuit television. Nakibaluman ang mga suspetsado sang number combination sang vault. Sunod sa kay Dequilio, nag-imbestiga naman ang mga miyembro sang scene of the crime operative o kon ang SOCO kag ginalantaw ang posibilidad nga magapatigayon sang forensic examination kaangay sang fingerprinting sa mga empleyado. Hindi pa man matumbod sa karong kupila ang numero sa mga suspetsado bangod naka-off ang CCTV camera. Sunod sa Deputy Chief of Police, hindi pa madeterminar kung anong oras sa tabo ang krimen apang mahimo ang nagluntad ini sang gabi. In-refer na ito nini sa SOCO, practice ang dito sa isang bangko. Rural Bank of Ilog na, no? Rural Bank of Ilog. So, nagkuhan kita nag-request sa SOCO. Kasi sila dito ang nag-process sa sulod. As of this time, ma'am, hindi kami kahambal kung pila katao. Kung nga ang CCTV nila is naka-off kuno dito ang CCTV. Ang kabay sa pagpag ni Police Lieutenant Jaime Dequilio, Deputy Chief sa Inubaan Municipal Police Station. Ginatumod pa sa Kabangkalan City Police Station kung sanday sino ang mga hold-upper nga nagapang biktima sa mga kolektor sang lending sa mga syudad kung sa din asud-asud na ang insidente sang hold-up subong nga bulan. Sunod kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, Deputy Chief sang Kabangkalan City Police Station, sang Miyerkules, 3 ka mga empleyado sang kooperatiba ang gin-hold up sa sitio San Antonio, Barangay Hilamunan. Sunod diri papauli ng 3 ka mga empleyado sang Negros Women for Tomorrow Foundation Incorporated o kondungganon kag sila ang nagasakay sa tricycle sang ginhabuyan sa mga suspetsado sang kansyaha sang tubo ang dalan. Sunod diri hinali lang nagwa sa katubuhan ng 4 ka mga suspetsado kag nagdeklarar sang hold up. 3 sa mga suspetsado ang armado sang kalibre 38 nga revolver, samtang isa naman ang armado sang kutsilyo. Nakuha sa mga ini ang cash collection nga masobra 24,000 pesos, kag personal nila nga kwarta nga nagadangat sa 4,700 pesos o 700 pesos
kay ben pa nga valuables. Wala naman nila ginsakit ang mga biktima. Suna kay Melgarejo, mahimo nga nasundan na sa mga hold-upper ang routine sa mga empleyado. Nagapatim naman ini nga amuman nga grupo ang responsable sa naglingan nga duha ka robbery incidents. Kusa din 3 ang gin-hold up sa sulod mismo sang pension house. Kag isa ka biktima ang mayara sang Kalanan. Samtang ginalantaw pa sa makapulisan kung mayara sang foul play sa kamatayan sa senior citizen nga lalaki nga nasapuan sa sulod sa iya hayob-hayob sa Purok Ilaya, Barangay Cabog, Bacolod City, kaina sa Udto. Sunod kay Police Corporal Roland Abong, investigador sa Bacolod Police Station 9. Mahimo nga pila na kaadlaw nga napatay si Ronnie Diaz de Quito, bago nagaitom na ang panit kag yara na sa advanced state of decomposition ang iyan sining lawas. Suno diri, ginguba lang nila ang padlak sang ginatulugan sang biktima bangon sirado ini sa nag-abot sa ila o kon sila sa ila lugar. Kag sunod sa mga residente Nobyembre 1, uli nga nakitaan nga nagwa ang biktima. Estimate natin sa siguro mga 4 to 5 days yun isa nga na ano. According sila ko no, November 1 siya last nga nakitaan nga nagwa. Dara sa yan subong na klastara. So kita nato no normal ang nga katulog. Ang kamay sa pagpahig ni Police Corporal Roland Abong, investigador sa Bacolod Police Station 9. Suno sa kay Barangay Kagawad Randy Tornia sa Barangay Cabog, nagpanawag ang chairman sang Purok Ilaya alas 10:30 kaina sang aga kag nagpahibalo nga wala nakagwa ang tigulang nga nagaestar sa balay kag mayara sang nagapanimaho kag sa ila sini nga pagresponder sa lugar wala na sang kabuhi ining si De Quito. Sunod diri 11 na kaadlaw nga wala nakita na biktima nga nagwa sa balay gani hindi matumod kung sano ini nga napatay. Nagpanawagan man ini sa pamilya nga makig-angot sa barangay hall o kung sa Police Station 9 agud nga masikaso ang bangkay sang amo nga senior citizen. Daw pila na kadlaw nga wala nakagawa tapos daw nagpanimaho. Amo to nga posibilidad nga gindalak man ang ako nga pud na ang tanod nga king coordinate kami sa Station 9 para nga makakita na mo ng area. Amo na nga pag-abot na mo dire, tayo may maaraman ng pagkapulisan. Kag check daw may ara gid man baho nga daw hindi man nami. As nga kin persa nila nga i-open, amo na nakita. Ang nasambit nga ukon ang kabahin sa panaysayon sang Barangay Kagawad Randy Tornia sa Barangay Cabog, syudad sa Bacolod. 4 tanan ka alleged drug personalities ang nadakpan sa magkatuhay nga bypass operation diri sa syudad sa Bacolod kay sa Southern Negros Occidental. Isang nadakpan sa bypass operation sa City Drug Enforcement Unit o CDEU sa Bacolod City Police Office sa Purok Paglaom, Barangay Takuling, Bacolod City. Ginkilalang suspitsado nga isa ka street level individual nga mo si Raymart John Ispaula alias Renren 30 anyos, residente sang Purok Paglaong, Barangay Takuling, Bacolod City. Na-recover sa suspitsadong 11 kagramos nga nasuspitsuhan shabu kaya nagabalor sang 74,800 pesos. Dakop man sa bypass operation nga ginpatigayon kay gabi sa Purok Kingfisher A, Barangay 16, Bacolod City si J.R. Gamboa, 30 anyos, taga Purok Sunshine, Barangay 36, Bacolod City kay ginaaligar nga street level individual. Na-recover sa operasyon ang suspected shabu nga hindi magnubo sa isa ka gramo kang nagabalor sang 6,800 pesos. Samtang duha naman ang nadakop sa joint operations ang Ilog Municipal Police Station, Criminal Investigation and Detection Group 6, Regional Mobile Force Battalion 4th Special Operations Unit, kay Philippine National Police Station Mobile Group sa Barangay Dangkalan, Ilog, Negros Occidental. Kinkilala ng nadakpan nga sanday Jason Villarma Antonino, 23 anyos, ag Jemor Villarma Antonino, 20 anyos, residente sa nasambit nga lugar. Na-recover sa suspetsado ang 3 ka sachet sang shabu kag ginabulubanta nagabalor sang 3,400 pesos. Samtang sa ato kanapusan nga balita gilayon nga nagpanghimos ka nagpadulo sa estasyon sang Bombo Radyo ang isa ka iloy matapos sa nagdaog sa 1, 2 Panalo Part 20 promo sang Bombo Radyo ka Star FM. Balde-baldeng pa premyo na, may cash siyahan pa, adlaw-adlaw nga tanan. No? Si Margie Javier sa Progreso Village 1, Barangay Vista Alegre, Bacolod City, nagaluto sa mabatian ang isang iyat sinitupad balay nga siya nagdaog sa promo sang Bombo Radyo. Ang sunod diri ini alabing unang kagaynan nga siya ang nagdaog sa promo, gani tuman ang pagpasalamat sini sa 500 pesos na cash nga nabaton kag 650 pesos nga balor sang grocery. Ang cash nga iya nadagan ang iya igabakal sa liwat sang proof of purchase, agod nga liwat nga magdaog. Tuman niya pagpasalamat ni Javier sa iya nadagan kag nagapangagdaman ini sa matag palamati nga magpasakop man sa promo agud nga magdaog
kaangay niya. 200. Ikatlo, 300. ikapat, 400. kag ang ikalima, 500 pesos. And then, ang imo 650 pesos ka grocery good. Ibakal ko liwat proof of purchase kag ipadala ko naman kay base kaloyan ko. Sa mga amiga ko gali da kag tupad balay sa Vista Libre kag sa iktos nga mga upod ko nga volunteer sang una kabay pa nga maga-intra ka mo sa promo sang 1 to panalo part 20 sang Bombo radyo nga magapareho man kamo sa akon nga magdaog. Ang kabahin sa pag-award sa daily winner nga si Margie Javier. Tuman man nagkalipay ni Dulsora Alib sa Purok 13, Barangay Mandalagan, Sinusyudad sa Bacolod, matapos magdaugman sa promo. Sunod diri ang cash era dagan ay gamiton sa panimalay sa ila sinipang adlaw-adlaw nga galamiton. Tuman na iya sinipang pasalamat sa ila dagan bangod ako ng bulig sini sa ila mga kinanglanon sa sulod sang balay. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio sa Ginoo nga nagdaog ako sa buong adlaw. Subong sa mga staff man sang Bombo kag sa tanan nga sponsor, madamo gid nga salamat. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Ang kabahay sa pag-award sa winner nga si Dulsora Alib. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalipas sa takna 5 sa hapon. Kaamuyan ito mga kaundan sa ato nagapangunang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop aton anay panubalikan ang aton si mga headlines. Mga miyembro sang PDP laban nagapaabot naman sang pagtandem nanday Mayor Sara Duterte kag anay Senador Bongbong Marcos sa 2022 elections. Comelec Bacolod nagkumpirmar nga wala pa sang aspirant sa syudad nga nag-withdraw sang kandidatura. Samtang PNP Chief Police General Guillermo Ilazar nagretero na subong nga hapon. Police Lieutenant General Junardo Carlos nagbulos. 3rd Infantry Division nagpahanumdum sa mga soldado nga gamiton sa husto ang armas luthang. Rural Bank of Ilog Hinubaan Branch ginkawatan 1.3 milyones ka pesos nataban sa mga suspetsado. Mga suspetsado sa serye sang hold-up incident sa syudad sang Kabangkalan ginatumod pa sang mga pulis. Abayag to mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 12 na kita karon sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Kag sa aton sini nga Bombo Radio Star FM Christmas Countdown, we have 43 days to go before Christmas. Standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Upo naman sa kay Bombo, Dennis Rubica. Kag sa gyapon ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton sining nga news analysis ay padala sa aton maukod nga tagpalamati pagabasaw ni Bombo Daniel Acciones, ini ang may tigulo Hokage Moves. Hokage moves ginagamit na subong sa politika. Sadto sa Facebook mo lang ini makita, mga giho nga sa punta may liko, kayuhan para sa nga nagahimo. Hokage move nga makapatalang, kung hindi ka magmangin may nalungon, mabiktima ka lang. Masyado kasagad sa mga tikang, Hokage move nga makatalagam. Gani sa karon dapat mangin mabinantayon sa sining nagailapit nga eleksyon. Kay basi mahukage move kita sa mga politiko nga sakon, kag base sa tangkungan na lang kita pudyuton. Hukagi move mabatagan na gid karon matapos nga may mga pagbago sa kung sino ang padalaganon. Sa labing mataas nga posisyon, panginmatyan lamang ini ang maangkon. Ang ini nga pauna-una pananawan ngin padala ni Inocencio Bautista sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radio Bacolod. Paradyo
Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayo nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatawa ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatubombo. Ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tingon sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multipurpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa
pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tungluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
santo sa pagtuon. Ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kung extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Siksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligid sa sakna nga alas 5 sa hapon. Welcome kabinan sa pagpangalagad sa iyo panatutunan Bombo Report sa afternoon edition ng Biyernes, edisyon sa iyo panatutunan pet sa 12 sa bulan niya sa Nobyembre. Kamusta natin nga mga soke, matagpalabati natin mga kabumbo natin sa kabusan sila sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental, of course, mga nakatutok na ron live sa aton sin FB, kag sa aton mga YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, makita nila natin pagpalagan siling hapon sa inyo platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Kapuyotag sa diri kahapon, Bombo Dennis, Rubicano mga balita. Nga atong gaan pagtamod sa ato sa mga nagapaunang mabalita lokal, Banwa sa Manaplag, kag sa Buman, Banwa sa Isabela, may bago na karon nga mga police officer in charge, samtang kapin 168 milyones pesos nga balor iya sa mga agricultural machineries ang ginpanagtag sa mga ito nga mga farmer association sa Bugos nga Negros Occidental. Sa atong sinima nagapaunang mabalita sa palibot niya sa Pongsod Commission Election, nagpagawa na karon sang sumon batok sa kay Anay Senador Bongbong Marcos. Angot man ako natuloy sa petisyon sa kanselasyon sa iya sining Certificate of Candidacy. Samtang si General Centino pamtang na bilang bagong commander sang Armed Forces of the Philippines. Kag sa balita gikan sa lawasang Pungsod, katapusan nga adlaw sang climate summit apang wala sang kasanyugan o kung wala sang kasanagan ang sabayan sa pagpanubo sang global warming mga kaibinan. Sa muna mga balita nga ito ni may balita nga ito gabot amon sila nga po palagay sa platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Kita na magkano sa ato sila nga paghatag sa padayon, nga panagtag natin sa ato sila nga mga grasya, adlaw-adlaw natin nga promo, adlaw-adlaw natin nga regalo, temprano pa, nagapamasko na kita adlaw sa ato sila, ito panalo part 20 promo, mga kaibigan, araw-araw, balde-balding pa premyo na may cash pa, tikitaan nyo man, ba't ayaw man perme, adlaw-adlaw nag-claim sa ila siling mga papremyo aton siling mga winners. Want to panalo part 20 promo kapin 1,150 pesos nga balor sang padya ang ginabaton sang tagsa naton ka winner tagsa ka adlaw timi tatlo kita ka mga winner siling 1,150 pesos 500 pesos cash in adre kag 650 pesos nga worth sang grocery items mga kaibigan. Adlaw-adlaw, Lunes to Biyernes, may tatlo kita ka mga winner nga ginalawag ko. Kag ti siyempre aton nga mga winner, kadasig man padulong diri sa studio kung magkuha sa ila sini Gracia, magkuha sa ila sini nga papremyo mga kaibigan. No, susubong sila na to na ato sini padayon, no? Nga panagtag sang ato sini nga mapapremyo adlaw-adlaw. No? Sa sulod ya sang
pito ka semana nga pagpanagtag nato adlaw-adlaw sa aton sini nga pa-premium. Magluwas sa aton sini daily winners, mayra pa kita sing ginakakunyagag bantayan kag gusto gid nga maangkon sang tanan ang aton sini nga dalag ko pagid nga cash prices sa aton sini grand draw. Of course, ari diri at stake diri ang 1 million pesos cash prize sa aton sini nga grand draw mga kaibanan. Ang aton sini grand draw aton sa mabot nga Disyembre 25 adlaw sang Pasko. So sa adlaw sang Pasko, magkakwanta, mahimo kita sa isa naman ka milyonaryo, isa naman ka Bombo milyonaryo, ika-74 nga Bombo millionaire. Na kung sino man ang mapalaron nga mangin 1 million cash prize winner ito sa ato si grand draw sa ato bilang grand prize naton mga kaibigan. Basin na yung mabulahan, sinong malipayon nga makabaton sang 1 milyon ka pesos sa maabot nga Disyembre 25. Magluwas sa aton 1 million pesos cash grand prize, may arap kita ipanagtag nga 4 katig 50,000 pesos. Isa tig sa Rion, Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. Kag of course, ang guaranteed price naton per area. May ara tatlong mga daog sa tagsa kay mga lugar nga may stasyon sa Bombo Radio kag Star FM. Tatlo sila, winner gapon. So, buot sila kung dire sa Negros, sa Bacolod, may tatlo gid siguradong madaog sa aton si grand draw sang dalag ko nga mga cash prizes. Third prize naton 5,000 pesos cash, second prize winner naton 10,000 pesos cash, kaya first prize winner naton magabaton sang 15,000 pesos cash mga kaibigan. So paano naman ko nga madalag ko naton nga mga papremyo adlaw-adlaw tob-tob sa aton sining grand draw. Of course magpadala magulong sa inyo sa mga entry gamit ang madamo naton nga mga proof of purchase. Makaibigan, damo kita. Pilihan nyo lang kung anong gusto ko, anong available dito sa inyo nga mga proof of purchase kangaya sang taklob or takop sang Alfonso Brande. Sa lang ka bottle cup, sa bisan ng mga size ng light, platinum, zero o solera sa Alfonso Brande, pwede na nga mangin proof of purchase. Tisubong ga sa ting-sating na muda, safety ng taklob sa Alfonso Brande. Himuay na ang entry sa 1 to Panalo Part 20 promo. Of course, ang coupon man sang R Flirty Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. No, tagsa nyo kapag bakal, pagprenda sang mga las kag relo sa balor kasi gatos ka pesos o sa mga sangas sang R Flirty Pawn Shop and Jewelry, kamo apatagaan sang coupon. So isa lang ka coupon sang R Flirty Pawn Shop and Jewelry, tagsa ka entry, pwede na siya, sinita makamit nyo na as proof of purchase. Makaibigan. So yung mga proof of purchase, sunod lang sa puti, long size ng sobre, silyuan man yung sobre, sagwas ang sobre, kabutain mo si kompleto ang halan, kompleto ang address, ang aton sining proof of purchase, gamit mo na. Of course, yung mo sila contact number, hindi pagkalimtan, ang week number, kag ang imo sini nga perma. Sa right side sobre, buta ato sini po mo title, 1 to Panalo Part 20 promo, care of Bombo Radio Bacolod. Inihulogin na sa mga drop access malapit sa inyo tagsa ka lugar, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, diri man sa palibot sa sulod sa Bacolod o diri mismo sa aton nga studio. Bukas kita diri 24 oras Lunes, Tob Domingo. So anytime today, pwede niyo mahapit, malabay, mahulog ay inyo sila entry sa aton nga studio. Aton sila nga drop access aral din sa aton nga grahe mga kaibigan. So mapos pagid para sa inyo sa pagpadala sa inyo sining nga mga interest. So maghulog para magkakaon sang grasa, makakaon sang regalo, adlaw-adlaw diri sa 1 to Panalo Part 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sanbay na kamo sa center, dito kayo masunod dalag ko labas kag mga mainit, mga nagapauna nga mga balita lokal sa PNP Chief Guillermo Rosal nagretiro na. Ato sining EFP Commander, nagretiro naman, badugdungan sila. May mga bago ko kita karon nga EFP sang PNP kag sang ato sining Commander sang Armed Forces of the Philippines. Mga kaibigan, of course, sa balantayan pagkikita sa center may mga development sa aton sining pamulitika, political scene naton, especially sa national level. Mga kaibigan, Arin News Center sa atong Bombo Network News. News Center, come in! Bombo Network News. For Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo DWSM Star FM Bombo Radio. At
ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi, Pilipinas. Anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition of Nobyembre 12, 2021. Napapanood din tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines sa ulo ng ating mga balita. Ilang pang mga party list groups at lokal na mga kandidato humabol din sa pagpapalit ng kanilang mga nominees. Itong COMELEC ay naghahanda rin sa masusunod na araw sa pagdami raw ng posibleng mag-hain din ng kanilang mga substitution pa. Non-contact group exercises naman gaya ng Zumba pinapayagan na, samantalang Hong Kong, Saudi Arabia, United Arab Emirates kasama na sa Green Countries list. Samantala naman, Lieutenant General Junardo Carlos formal na pong nanungkulan ngayong hapon bilang bagong PNP Chief. May update na rin tayo sa bagong Armed Forces Chief of Staff. Ang Philippine National Police naman sinisiguro ang pagbibigay hustisya sa 3 kandidato na pinatay sa Albay. 2 anggulo binabantayan. Sa police report pa, bangko sa Negros Oriental nilooban 1.3 million cash daw natangay ng mga robbers. Sa ating international news, huling araw ng COP26 Climate Summit nagresulta sa mahinang konklusyon. Planong putulin ng carbon emission patuloy na pinagdedebatihan. Sa sports balita naman, Pinoy billiard master na si Carlo Biado abay nagkampiyon na naman sa katatapos lamang na 9-ball championship doon sa Abu Dhabi. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Marakulat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, unahin muna natin ang balita pa rin sa politika. Muling nagpahiwating ngayon ang ruling party na PDP Laban Kusi Faction para mabuo pa rin ang Go Duterte Tandem. Ang tinutukoy ng lapian ay sina Senador Bongo at Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa statement ni Attorney Melvin Matibag, Secretary General ng PDP Laban, ang naturang tambalan ay kabilang lamang sa kanilang original talaga na plano bilang bahagi ng kanilang options habang nalalapit ang COMELEC deadline para naman sa substitution sa November 15. Kung malala, una nang nagsagawa ng nominasyon ang partido upang itapat si Senador Go bilang presidential bet. Pero sa huli nga ay naghaan ito ng COC sa pagka-vice-presidente. Sa ngayon daw, puspusan pa ang konsultasyon ng kanilang partido doon sa mga probinsya. Makikamusta muna tayo dahil sa bumanderang ilang mga party list groups doon sa COMELEC headquarters na humahabol sa pagpapalit ng kanilang mga nominees nandoon sa Intramuros, Maynila, si Bombo Dennis Samito. Ilan pang mga miyembro ng party list organizations ang humabol, Bombo Elmar, para makapagpalit ng kanilang mga nominee. Ibig sabihin, yung mga magiging kinatawan nila kung sakasakali dyan sa House of Representatives. At kabilang dyan yung grupo ng mga seafarers, itong Marino party list, Bombo Elmar, at yung Malasakit party list na kinabibilangan naman nitong dating tagapagsalita ng Metropolitan Manila Development Authority na si ASEC Silin Pialago. Pero ang problema, Bombo Elmar, ay hindi kumpleto yung dokumento nitong grupo ni Pialago, kaya binibigyan pa sila ng oras na may sumiti yung 2 affidavit na kinakailangan para nga may proseso yung kabuuan ng pagpapalit ng nominee doon sa kanilang grupo. Mula kasi sa pagtatalaga ng ilang individual, papalitan ito ng pinsan ng partner ni Pangulong Rodrigo Duterte na si Miss Hanilet Abansenya. Yung pinsan nitong si Hanilet ang siyang hahalili para doon sa kinatawan, doon sa pagiging nominee nitong Malasakit party list, Bombo Elmar. Itong si Eusebio Abansenya. Siya yung magiging kapalit ng initial kinatawan mula dito sa naturang grupo ni Binibining Silin Pialago. Maliban nga dito, Bombo Elmar, Bombo Jane, ay naghahanda rin ng Commission on Elections doon sa mga posibilidad na dumami pa yung mga tao. Dahil alam natin na pag ang mga nagpa-file ng kanilang kandidatura, ito man ay substitution o ano pa man, ay pagka yung mga galing sa malalaking partido at yung malalaking personalidad, mga kilala, bumubuhos din yung mga supporters. Kaya naman, dito sa darating na araw ng Sabado at gayon din sa Lunes, ay magdaragdag ng tauhan ang Commission on Elections at magkakaroon din ng augmentation force yung
mga naglilibot dito, yung mga mukhang Guardia Civil, Bombo Elmar, dito sa Intramuros area upang mapanatili pa rin ang sitwasyon, kaayusan dito sa Commission on Election. Bombo Elmar? So Bombo Dennis, doon sa national position sa pagkasenador at pagka-presidente ay wala pang movement, Bombo Dennis. So dito pa lamang sa mga party list at mga local, syempre local na mga kandidato sa ibang dako ng ating bansa. So yung pating, may mga pahiwatig na ba dyan, Bombo Dennis? O kung meron na, Bombo Dennis? Well, may nagsusulputan na rin mga pangalan para sa lungsod ng Maynila. Meron na ding ilang mga individual na lumulutang para sa tanggapan ng Commission on Elections upang makapaghain din ng kanilang substitution dito sa mga kandidato, Bombo Elmar. At yan ay inaasahan natin. Tuloy-tuloy pa yan hanggang sa pagpasok ng 15 ng buwang kasalukuyan. Bombo Elmar? Pakilinaw nga sa linggo, walang pasok ang COMELEC. So kung bukas lamang Sabado at linggo na, kung magka-file sila ng last minute na substitution doon sa mga partido pa o mga kandidato pa, Bombo Dennis. Okay, ang pagpapalit ng mga kinatawan para dyan sa mga party list at yung mga miyembro ng iba't ibang partido at yung kanilang tinatakbuhan ay maaari pang makapagpalit ng mga kandidato, Bombo Elmar, hanggang sa araw ng Lunes. Same procedure doon sa mga nakalipas na panahon. Wala itong extension na asahan, kaya't pakiusap ng COMELEC, huwag nang maghintay ng last minute. Dito nga sa filing ng Certificate of Candidacy ay tapos na. So ito, substitution na lang. Kung sakasakali ay magkakaroon man ng additional na pagpapalit, Bombo Elmar, kung may mga valid reasons. So ibig sabihin, kung may mga binawian ng buhay, nagkaroon ng matinding karamdaman mula doon sa kanilang mga kandidato, ay doon lamang magkakaroon ng puwang para sa panibagong pagpapalit ng mga tao na mga tumatakbo dito sa iba't ibang posisyon, lalo na sa national position, Bombo Elmar. Sa bagay, meron pa naman sila hanggang Lunes. Yung iba, mahilig sa mga last minute, Bombo Dennis. Yung iba, pabitin-bitin muna bago maghain, Bombo Dennis, para sila napapasama doon sa mga pangunahing issue at mga balita, Bombo Dennis. Oo, pero pakiusap ng COMELEC, huwag naman sana magsabay-sabay sa araw ng Lunes dahil napakahirap i-maintain na ang ganong sitwasyon, napakahirap din na alalayan kung may mga malalaking personalidad kasi hindi maiwasan. May mga bumubuntot sa kanila, mga supporters. So yan din ang iniiwasan ng COMELEC na magkaroon ng problema, magkaroon ng aberya pagka bumuhos yung napakaraming tao. Kaya lalo na dito sa punong tanggapan ng COMELEC, idaraos yung aktibidad dito sa filing ng substitution na Bombo Elmar. Alright, maraming salamat, Bombo Dennis. Wala pa rin sa lungsod ng Maynila, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, issue pa rin sa politika ang statement naman ng Partido Lakas sa CMD matapos manumpa na nga sa kanila doon bilang miyembro rin itong si Davao City Mayor Sara Duterte. At may detalye naman si Bombo Dave Vincent Pasit. Hindi pa rin masabi ng Lakas CMD kung anong posisyon ang tatakbuhan ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio para sa halalan sa susunod na taon matapos itong manumpa kahapon sa naturang partido ayon sa kanilang presidente na si House Majority Leader Martin Romualdez. Pero sinabi ni Romualdez sa isang pulong balitaan na kung sila lang sa Lakas CMD ang tatanungin, nais nilang tumakbo sa pagkapangulo si Mayor Sara. Pero anuman aniya ang magiging desisyon nito ay kanila pa rin namang susuportahan. Well, obviously, when Mayor Inday joined the party, these are the two options. And whenever you make a decision such as this, since the candidate has most at stake, we would like to support the candidate's decision. In this case, their personal decision. We would obviously want to have the highest position, but then again, we also respect the prerogative of the candidate. Sinabi ni Romualdez na posibleng ngayong weekend malalaman ang pinal na desisyon ng alkalde ng Davao sa kung ano talaga ang plano nito para sa halalan sa 2022. Patuloy namang nag-uusap ang mga miyembro ng Lakas CMD kung may papatakbuhin pa silang vice presidential candidate sa oras na ituloy ni Mayor Sara ang pagtakbo sa pagkapangulo. Samantala, nang matanong naman si Romualdez kung sa kanino kina Duterte Carpio at sa kanyang sariling pinsan na si dating Senator Ferdinand
Bongbong Marcos Jr. ang kanyang susuportahan para sa pinakamataas na posisyon sa bansa. Ayon kay Romualdez, hindi niya nakikita ang kanyang sarili na maiipit sa mahirap na posisyon na ito, lalo pa at magkaibigan naman aniya ang dalawa at matagal na ring nag-uusap ang mga ito sa iba't ibang mga bagay. I don't foresee a conflict. I think Mayor Sara and former Senator Bongbong Marcos are good friends. They've been communicating, they've been in dialogue. I don't foresee them having a conflict. Therefore, I don't foresee myself getting caught in the middle or ipit. Rather, I feel that if we can be part of putting under Lakas and in alliance with other parties and with the similar thoughts and with the similar visions for nation building, then I would be very, very lucky and honored to be a small part of this process. But then again, we have to wait what will happen over the weekend. But I am sure that this will resolve itself very positively. Sa kabilang dako, sinabi naman ng opisyal na hindi pa niya nakakausap sila ka-CMD co-chairman at Quezon Governor Danilo Suarez hinggil sa rekomendasyon nito na magkaroon na lamang ng term sharing sina Mayor Sara at Marcos kung sakali. I have not been able to speak to Governor Danny Suarez, so I'm not too sure what he was thinking of. But in my opinion, I think that's a matter that the candidates should think of or consider. But offhand, in my opinion, I don't think that is necessary to even consider a term share. Kahapon, Nobyembre 11, tinanggap ni Romualdez si Mayor Sara sa kanilang partido nang manumpa ito sa harap niya mismo bilang kanilang bagong miyembro. Isa sa mga marahil nakakumbinsin na rin sa hakbang na ito ni Mayor Sara ay si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ng Lakas CMD. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Mas mababa kumpara sa nakalipas na araw ang bagong mga nahawa sa COVID-19 sa Pilipinas. Ito ay makaraang iulat ngayon ng Department of Health ang umaabot sa 1,894 na mga karagdagang kaso ng COVID-19. Dahil dito ang kabuang tinamaan ng virus sa bansa mula noong nakaraang taon ay umabot na yan sa mahigit 2.8 million. Mayroon namang bagong mga naitalang 1,421 na gumaling. Ang mga naka-recover ay umabot na sa mahigit 2.7 million. Meron namang nadagdag sa pumanaw dahil sa deadly virus na umaabot sa 170. Sa kabuuan, ang mga namatay sa bansa ay lagpas na sa 45,000 o umabot na sa 45,035. Mayroon namang 2 laboratorio na hindi nakapagsumite ng datos sa COVID-19 Document Repository System ng Department of Health. Samantala naman sa ibang balita, inanunsyo ng Independent Monitoring Group na Octa Research na inasahan nitong patuloy na bababa pa ang mga bagong kaso ng COVID-19 sa National Capital Region NCR kahit na bagyang tumaas ang reproduction number na tinatawag sa 0.44. Ayon sa pinaka-latest na report ng Octa, bagyang tumaas ang 7-day average sa riyon sa nakalipas na 2 araw hanggang 423 mula sa dating 364 na itala ng mga bagong nahawa sa virus noong November 3 hanggang November 9. Sinabi ni Octa Fellow Dr. Gedo David na ang pagtaas ay maaaring may ugnay sa mas mababang mobility sa panahon ng undas at ito nga nakalipas na ilang backlog sa data. Samantala yung weekly growth rate na tinatawag sa Metro Manila ay bumaba daw sa negative 14%. Noong Huwebes naman, sinabi ng Octa Group na ang positivity rate sa NCR ay nasa 3%, habang yung positivity rate sa buong bansa ay nasa 4.9%. Naabot nito ang 5% positivity rate na benchmark ng World Health Organization o WHO. O narito ay sinabi rin ni Health Undersecretary Rosario Vergere na kapag less than 5% ang positivity rate, mababa ang case transmission. Samantala,
Inihayag naman ni Interior Secretary Eduardo Año nitong Biyernes na sinusuri na ng mga mayor ng Metro Manila ang mga paghihigpit sa edad o age restriction para yan sa mga minor de edad na bumibisita sa mga mall. Kasunod yan ng ulat na 12 taong gulang na batang lalaki ang di umano ay nagpositibo sa COVID-19 pagkatapos ng pagbisita sa mall. Ikinalungkot ni Año ang nasabing pangyayari kung kaya ay pinapaalalahanan nito ang lahat na sundin ang public health protocols at kailangan na ang mga magulang ay mag-isip sa pagdadala ng kailang mga anak sa mall. Nauna na nga sinabi ni MMDA Chairperson Binhor Abalos na pinapayagan na ngayong lumabas ang mga minor de edad sa National Capital Region matapos ang halos 2 taon na sa pilitang manatili sa bahay dahil yan sa banta ng COVID-19. Sinabi ni Abalos na ang intrazonal at interzonal movement ay papayagan para sa mga minor de edad matapos mailagay sa Alert Level 2 Quarantine Classification ang National Capital Region. Samantala muna, itong mga non-contact group exercises na katulad ng Zumba ay pinapayagan na rin yan at maki-update din tayo sa mga bansa na nilagay sa tinatawag na Green Countries List ng Pilipinas, tulad ng Hong Kong, Saudi Arabia at iba pa na marami yung mga OFWs. Mga detalye na yan mula kay Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Jane, tama ka dyan dahil good news ito sa ating mga kabayan na concentrated sa iba't ibang bansa, yung mga overseas Filipino workers dahil finally nakasama na rin yung mga bansang ito sa listahan ng matatawag na green countries. Ito yung green list na kabilang nga dito yung Hong Kong, Saudi Arabia at Kuwait. Marami dyan sa Middle East, Bombo Elmar. So sila ay mayroong kasing magandang kumbaga insentibo kung matawag yun o kaya ay pribilehyo kapag yung mga OFWs o mga anumang mga kababayan natin at even yung mga non-Filipino travelers na nanggaling sa green list countries ay mas madali na yung kanilang pag-uwi, pagpunta dito sa ating bansa. At eto, kabilang nga dito yung hindi na sila kailangan pa na mandatory quarantine pagdating sa Pilipinas. At the same time, hindi na rin sila sa ilalim sa RT-PCR test. Bagkos, kailangan lamang na 72 hours bago ang kanilang departure mula sa naturang bansa o yung origin ay mag-take sila o magpa-test ng RT-PCR at dapat negative. So pagdating dito, upon arrival, ay doon na lamang sila diretso sa home quarantine for 14 days. Na ito bang bahagi ng pahayag ni Secretary Harry Roque, ang spokesperson ni Pangulong Duterte. Kabilang po sa mga green countries ang mga sumusunod: American Samoa, Bhutan, Chad, China Mainland, Comoros, Cote d'Ivoire, Falklands Islands, Federated States of Micronesia, Guinea, Guinea-Bissau, Hong Kong's SAR, India, Indonesia, Japan, Kosovo, Kuwait, Kyrgyzstan, Malawi, Mali, Marshall Islands, Montserrat, Morocco, Namibia, Niger, Northern Mariana Islands, Oman, Pakistan, Palau, Paraguay, Rwanda, St. Barthélemy, St. Pierre and Miquelon, Saudi Arabia, Senegal, Sierra Leone, San Eustatius, South Africa, Sudan, Taiwan, Togo, Uganda, United Arab Emirates, Zambia at Zimbabwe. Samantalang may 2 lugar na nasa ilalim po ng red list, ang Faroe Islands at ang the Netherlands. Lahat ng mga bansa na hindi ko nabanggit ay nasa yellow list. Yung bahagi ng pahayag ni Secretary Harry Roque. Sa iba pang balitang IATF, ito good news din sa mga mahilig sa Zumba at iba pang mga non-contact exercises, yung mga dance sports, Bombo Elmar, na non-contact. At kabilang na ito sa inaprubahan ang rekomendasyon ng IATF, yung papayagan na yung pagsasagawa ng non-contact exercises gaya ng Zumba at iba pa sa mga gym at fitness gym. At gayon din, pinapayagan na rin yung limited face-to-face na training at klase doon sa mga TESDA, Bombo Elmar, at ito ay sa mga lugar na nasa ilalim lamang ng Alert Level 2. Pakinggan natin yung dadagpa na pahayag ni Secretary Harry Roque. Payagan din ng IATF ang rekomendasyon na payagan na po ang group activities sa mga fitness studios, gyms at iba pang venues para sa non-contact exercise at sports sa mga lugar na nasa Alert Level 2. Zumba time na naman po.
Inadapt din ng inyong IETF ang proposed guidelines ng Technical Education and Skills Development Authority para sa pagsagawa ng limited face-to-face training at assessment. Kaugnay nito, pinapayagan ng TESDA na mag-conduct ng limited face-to-face training at assessment mula 50 hanggang 100% venue capacity sa mga lugar na nasa ilalim ng alert levels 4 to 1. Ang bahagi pa ng pahayag ni Secretary Harry Roque kaugnay sa mga pinakabagong resolusyon ng Interagency Task Force na inaprobahan kahapon sa kanilang pagpupulong. Bombo Raymond, Yes, Bombo Elmar. pakilinaw dito sa mga popular na laro katulad nitong basketball, Bombo Raymond. Well, ang pinapayagan dito, yun lang, Bombo Elmar. Wala pa yung basketball kasi ibang kumbaga pag-aaral pa, ibang pagpupulong at kailangan diyan kasama rin yung Philippine Sports Commission, Bombo Elmar, yung kinakausap diyan ng IATF. At ito lang, yung linawin din natin na hindi kasama yung mga sa labas na Zumba. So ang pinapayagan lamang dito ay sa loob mismo ng mga fitness gyms, Bombo Elmar. So yung mga calisthenics, Zumba, at ilan pa na mga non-contact exercises or group activities, Bombo Elmar. Oo, nababanggit mo kayo na-explain mo yung mga green list countries na napabilang doon na 7-day quarantine period. Yung yellow list, Bombo Raymond, kung mapabilang yung mga bansa doon, red list, anong mangyari sa kanila, Bombo Raymond? Yung 14 days pa rin. Ay, hindi na, Bombo Elmar. Ang mangyayari, pagdating sa Pilipinas, sila ay sa ilalim sa 7-day na, at least mga 7-day facility-based quarantine. So, pagdating pa lamang, diretso sila sa hotel or sa mga quarantine facility. Tapos, on the 5th day, sila ay isa sa ilalim sa RT-PCR test. So, kung ano yung result, halimbawa, mag-negative, lalabas din on the same day, pwede na silang makauwi at doon magpapatuloy sa kanilang bahay na yung remaining 7 days o 10 days, Bombo Elmar. Basta makompleto pa rin yung 14 days kasama yung home quarantine. Kapag kalabas naman on the 6th day, doon na sila labas pagka nag-negative na, Bombo Elmar. Ay, tanong ko yan kasi may nagtatanong dito na sa Canada siya pero foreigner siya, Bombo Raymond. Kasama siya, kasama yung mga foreigners, Bombo Elmar. So walang distinction, walang diskriminasyon, OFW, immigrants, o kaya mga basta sila ay kasama sa mga tinatawag na essential travelers. Dahil hindi pa binubuksan, Bombo Elmar, yung ating bansa para sa mga turista. So halimbawa, yung mga may asawang Pilipina o kaya mayroong business or investment trip dito sa Pilipinas. So yun lamang, mga diplomatic officials, Bombo Elmar, hindi pa kasama kapag leisure o tourism purposes, Bombo Elmar. Okay, maraming salamat sa paglilinaw na yan, si Bombo Raymond. Yes, para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Agad naman na umani ng reaksyon sa ilang labor groups ang inanunsyo ng gobyerno na mandatory vaccination. Una rito, sisimula na raw ang mandatory vaccination sa mga on-site employees sa public and private sectors na may sapat na supply ng bakuna sa pagpasok yan ng buwan ng Disyembre. Sa laging handa public briefing, sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na ang desisyon ay matapos na aprubahan ng Interagency Task Force ang mga bagong measures kaugnay sa mga bakunahan na sisimulan sa darating na Disyembre 1 bilang pagsunod na din sa direktiba ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ang grupo naman ng ALO-TUCP ay nagsabi na bagamat sinusuportahan nila ang vaccination sa lahat ng mga manggagawa, pero dapat pa rin ang karapatan ng iba na tumanggi, lalo na may kakulangan sa impormasyon at pananaw sa pagbabakuna. Nilinaw naman ni Secretary Roque na ang mga hindi pa bakunadong mga empleyado ay hindi tatanggalin sa kanilang mga trabaho, ngunit i-require ang mga ito na regular na sumailalim sa RT-PCR testing o antigen test gamit ang kanilang sariling mga pera. Samantala, mandatory na din ipapatupad sa mga kababayan natin na nagtatrabaho sa mga pampublikong transportasyon kabilang na ang road, rail, maritime, and aviation sectors. Paglilinaw naman ni Roque, hindi kabilang sa manasabing panuntunan ang mga frontliners at mga nagtatrabaho sa mga emergency services. Samantala, kaugnay pa rin naturang controversial na balita, ang Department of Health daw ay suportado naman itong mandatory na pagbabakuna. Pero sa mga espesipikong sektor at may hinihingi sila na dapat na may basihan yung batas. At may follow-up dito si Bombo Everly Rico.
Susuportahan ng Department of Health ang mandatoryong pagbabakuna kontra COVID-19 sa isang espesipikong sektor, lalong-lalo na sa mga healthcare workers, subalit dapat ay mayroong basihan na batas. Ito ay matapos ngang gawing requirement para sa mga manggagawa ang pagpapabakuna kontra COVID-19 simula sa December 1. Paliwanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na batay na rin sa naging posisyon ng Department of Justice hinggil sa naturang usapin na dapat ay mayroong batas para gawing mandato ang pagbabakuna para sa mga manggagawa. Sakali man anya na gawin itong mandato, ayon kay Vergere, mayroong partikular na sektor na isinasaalang ang Department of Health. Una na nga rito ang mga healthcare workers na kailangang mabakunahan para na rin sa kaligtasan ng kanilang mga pasyente. Pero dapat anya ay mayroon din itong basihan na batas bago gawing mandatoryo. Nauna na ngang inihayag ni Justice Secretary Minardo Guevara na hindi pinapahintulutan ng kasalukuyang batas sa ilalim ng Republic Act 11595 na gawing requirement ang pagbabakuna kontra COVID-19 para sa employment. Kaugnay niyan ating pakinggan ang paliwanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Katulad ng lagi naming sinasabi, it will depend if we have a law to support that. So ayun naman po ay nakapagbigay na ng posisyon ng ating Department of Justice na kailangan ng batas para tayo ay magkaroon ng ganitong mga klaseng mga mandates. Pero yun pong imamandato at sasabihin na kailangan bakunado ang mga workers natin, yun po naman katulad ng sabi ko, may specific sectors po tayong iniisip in the part of the Department of Health para maging mandatory. And unang-una na po dyan yung healthcare workers na kailangan po maging obligasyon natin at responsibilidad na magpabakuna tayo para maproteksyonan natin ang ating sarili and of course to protect also your patients. So may specific sectors na susuportahan ng Department of Health pero yung suporta namin kailangan may basihan din po kami ng batas. Kaya antayin po natin ang Department of Justice to give their statement on this. Samantala ngayong tuloy-tuloy na ang pagbabakuna sa batang populasyon ng bansa, inaantay na rin ang aplikasyon ng vaccine manufacturers para sa planong pagbabakuna sa mga batang edad 5 hanggang 11 anyos. Ayon kay Vergere, bagamat sa ngayon ay wala pang vaccine manufacturer ang nagsumite ng aplikasyon para sa emergency use authorization ng bakunang gagamitin para sa pagbabakuna ng mga batang edad 5 hanggang 11 anyos, inaantay na ng Philippine Food and Drug Administration ang aplikasyon mula naman sa Pfizer-BioNTech na nauna nang nabigyan ng emergency use authorization para sa pagbabakuna ng mga minor de edad 12 hanggang 17 anyos. Kapag tayo ay nagbabago ng age group o may dinadagdag na age group dun sa mga pwedeng bakunahan with a specific brand of vaccine, kailangan po nating antayin yung emergency use authority. Hanggang sa ngayon po, wala pa hong manufacturer that has already applied for an EUA for the 5 to 11 years old. Ang sabi po ng Food and Drug Administration, they are expecting submission already from Pfizer kasi dun sa US FDA na aprubahan na siya. And usually daw, apparently, according to FDA, kapag nakakakuha na ng emergency use authority sa US, ang manufacturers ay agad-agad na nagsusumite sa iba't ibang bansa ng kanilang application for this specific age group. So aantayin natin na mag-apply sila and then we will wait for the evaluation and the issuance of EUA from the Food and Drug Administration. Piliin niyo pong magpabakuna at hikayatin niyo po ang lahat ng inyong mahal sa buhay na eligible na ngunit hindi pa rin nababakunahan na magpabakuna na po. Tayo po ay mayroon ng sapat na supply ng bakuna para makapagpabakuna na po ang lahat ng eligible population natin. Bagamat nakakakita na tayo ng pagbaba ng kaso nitong mga nakaraang linggo, nakasalalay pa rin po sa ating lahat ang pagsunod sa minimum public health standards at agarang pagpapatupad ng mga kinauukulang PDITR plus V strategies ang magiging lagay ng ating COVID. So tayo po lahat ang inaasahan para po natin mapa-sustain ito pong patuloy na pagbaba ng kaso dito sa ating bansa. Ayaw na po nating bumalik sa dati nating kalagayan na lagi po tayo nagla-lockdown, kaya patuloy po tayong lahat na mag-ingat and let us do our part in preventing COVID-19 infections
and stopping its transmission in our homes, in our workplaces, and in our communities. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang pagsusuot naman ng face shield hindi na require sa Muntinlupa. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Marlene Padiernos. Hindi na din mandatory ang pagsuot ng face shield sa lungsod ng Muntinlupa. Ito ay matapos na ipatupad ng lokal na pamahalaan ng lungsod ngayong araw ang Ordinance Number 2021-290 o ordinansa sa pagkatanggal ng mandatory na pagsuot ng face shield sa lungsod ngayong panahon ng COVID-19 pandemic. Ang nasabing ordinansa ay hindi na ire-require pa ang pagsuot ng face shield sa mga residente dito sa lahat ng public at private na mga establishmento maliban na lamang sa mga ospital at klinik sa Muntinlupa City. Patuloy pa din naman na umiiral ang mandatoryong pagsuot ng face mask sa lungsod kung saan ay pagumultahin ang sino mang mahuli na lumalabag dito. Una rito ay pinatupadan din na sa lungsod ng Maynila ang pagkatanggal ng face shield bilang requirement sa minimum public health standard. Magugunita na sinabi din ni MMDA Chairman Benhur Abalo sa isang pahayag na pabor din ng ilang mga alkalde sa Metro Manila na tanggalin na ang pulisya sa pagsuot ng face shield at kasalukuyan nang hinihintay ng mga ito ang rekomendasyon ng Department of Health o DOH at direktiba ng Interagency Task Force o IATF. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Iniulat naman ng Department of Health na nag-order na sila ng 44 million syringes sa pamamagitan niya ng United Nations Children's Fund. Sa isang press briefing, sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na inaasahan na nila ang shortages ng syringe sa vaccination program ng bansa. Anya, 44 million ng 0.3 ml syringe ang kanilang kinuha. Gayunpaman, sinabi ni Vergere na naantala ang order dahil sa global shortage. Dagdag pa nito na noong Mayo hanggang Hunyo, iniutos na ng Department of Health sa mga regional unit nito na gumamit ng tuberculin syringes bilang kapalit ng 0.3 ml para sa mRNA vaccine. Naghahanap na ang Department of Health ng iba pang paraan upang matugunan ang kakulangan. Umapila si Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nitong Webes sa mga local government units na humanap ng creative ways para harapin ang kakulangan nito. Pakinggan natin si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. So we have anticipated this kind of shortage as early as May to June of this year. Kaya po noong June, inutusan na po natin ang ating mga regional units na maari muna nilang gamitin yung mga tuberculin syringe instead of this kulang na mga 0.3 ml syringe. For the other types of vaccine, wala po tayong problema kasi marami po tayong commodities that are in our storage facilities na maaring gamitin para po dun sa mga ibang klaseng requirements for other vaccines. Pero ito pong 0.3 ml syringes na specifically ginagamit po for mRNA vaccines, ito po ang nagkukulang and shortage din globally talaga. So as early part of this year, we already have placed our orders and our procurement process through the UNICEF. But hanggang sa ngayon, medyo nagkakaroon ng delays ang kanilang delivery sa atin, and this is because of the apparent global shortage na sinasabi. So sa ngayon, ang ginagamit po ng ating mga implementing units are tuberculin syringes that were procured through their money dun po sa ating mga regional offices. We are now trying to explore other means so that we can source out this kind of syringes para hindi po tayo nagkakaroon ng ganitong kakulangan. Ang tinig ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Samantala, sa ibang balita ba'y makasaysayan dyan sa PNP-EFP, magkasabay, nagpalitan ngayong araw, bagong PNP chief umupo na, bago ring EFP chief, Armed Forces Chief of Staff, ay ay hinirang din ng Pangulong Duterte ngayong araw. Mga detalye, mga updates na yan mula kay Bombo Annalyn Soberano. Assume na bilang ika-27th PNP Chief si Lieutenant General Jonardo Carlos ngayong araw sa isinagawang change of command ceremony dito sa Camp Crame, pinangunahan ni DILG Secretary Eduardo Año. Pinalitan ni Lieutenant General Carlos si dating PNP Chief General Guillermo Elios na sa pwesto isang araw bago ang kanyang pagretiro sa serbisyo. Pinasalamatan ni Carlos ang Pangulong Duterte sa pagtitiwala sa kanya.
Sinabi ni Carlos na itutuloy niya ang intensified cleanliness policy na sinimula ni General Eleazar at ang fiscal transparency na ipinatupad ni na dating PNP Chief General Archie Gamboa at General de Bolsinas. Ngayon anyang mababa na ang crime rate, sisiguraduhin din niya na hindi na makakabalik sa kanilang dating gawain ang mga masasamang loob sa pamamagitan ng pinalakas na kampanya kontra kriminalidad at Oplan Double Barrel Finale version 2021 laban sa iligal na droga. Hinimok naman ni Carlos ang lahat ng mga pulis na samahan siya sa paglilingkod sa bayan at patunayan sa mga Pilipino na mayroon silang pulisya na makapaghatid ng pinakamahusay na serbisyo sa bayan. Tututukan din ni Carlos ang nalalapit na election 2022. Sinabi pa ng bagong assumed na PNP chief, sisikapin niyang gawing tahimik at nasa ayos ang gagawing pagboto ng mga Pilipino. Palalakasin umano niya ang Police Area Command ng mga pulis para mas maging agresibo sa paglaban sa insurgency at pagbuwag sa mga private armed group. Pakinggan natin si newly installed Lieutenant General Leonardo Carlos. We will continue to practice fiscal transparency and accountability of Police Generals Archie Gamboa and Sir de Bolsinas, and ensure that our fiscal procedures and policies are beyond question. The regular audit of line units will remain a must as we endeavor to end corrupt practices in the service. And while we continue to reform as we perform, we will give a much-needed boost to the PNP's physical fitness program. The PNP Body Mass Index program will be your and my personal or individual responsibility to stay fit because our job needs us to be fit. It will not, however, bar us or you from your promotion and undergoing a schooling. Our men and women need to be in top physical shape as we continue to do our share as frontliners in addressing the pandemic. Ladies and gentlemen, much has been achieved by the PNP in the previous years, particularly in its transformation efforts. But there is much more that we can and must do. As Chief PNP, I say in all humility that I cannot do everything on my own, even if I have the command of every member of this organization. More than ever, the help and support of the community will be our most potent weapon in serving and protecting our nation. In my 3 decades of service, I have proven many times over that there is no substitute to the sincere and willing support of the community to the success of PNP programs and endeavors. Kaya naman po, sa pagkakataong ito, nais ko po muling hingi ng tulong ng ating mga kababayan sa pagpapatupad ng mga programa ng pambansang pulisya, lalong-lalo na sa pagpapatupad ng kapayapaan at kaligtasan sa ating mga komunidad at lansangan. Sa panahon ngayon, hindi lang masasamang loob ang ating binabantayan, kundi pati na rin ang hindi natin nakikitang kalaban na mas maraming nabibiktima ngayon sa ating bansa at sa buong mundo. Sadly, a number of our police personnel have succumbed to the virus while many more continue to be infected as they go about their duties. And I pay tribute to our men and women who have offered the ultimate sacrifice in the service for the Filipino people. Yan si newly installed PNP Chief Lieutenant General Leonardo Carlos. Samantala, umupo na rin bilang bagong AFP Chief of Staff si Philippine Army Commanding General Lieutenant General Andres Centino. Pinalitan ni Centino si AFP Chief of Staff General Jose Faustino na nagretiro na rin sa serbisyo ngayong araw. Si Faustino at Centino ay kapwa miyembro ng PMA Maringal Class of 1988 kung saan mista nila si newly installed PNP Chief Lieutenant General Leonardo Carlos. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Demi Sagala, qualified si Centino sa pwesto na may sapat na experience na pamunuan ang tropa sa ground. Tiniyak ni Centino na kanyang ipagpapatuloy ang mga programa na sinimulan ng mga dating AFP Chief. Samantala, kapwa binati ni Pangulong Rodrigo Duterte sina dating PNP Chief General
Salazar at AFP Chief Faustino dahil sa kanilang mga remarkable service sa bayan. Mensahe naman ng Pangulo sa newly installed PNP Chief na si General Carlos at AFP Chief Cantino na panatilihin ang momentum sa kanilang mga hanay. Bombo Anoli, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, abangan din ang mga detalye. May update tayo sa tatlong mga kumakandidato sa lokal na posisyon na pinatay. Diyan po naman sa may bahagi ng Albay. Pero bago ang balitang yan, paalala muna. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box. 4 cups agad of signature Dunkin hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Philippine National Police siniguro ang pagbibigay hustisya sa tatlong kandidato na pinatay dun sa Albay. Alamin ang karagdagang detalye sa report ng Bombo Radio Ligaspi. Yes, Bombo Radio Ligaspi. Okay, babalikan natin Bombo Jane. Mamaya babalikan natin ang Bombo Radio Ligaspi at i-check natin yung signal dahil po naman sa naging breaking news sa kaninang umaga ito tatlo ang patay na mga lokal na opisyal na nakita na lamang sa isang tindahan diyan po naman sa Albay na actually ito ay nasa Dunsol, Sorsogon itong kumakandidato na tatlo pero nakita yung mga bangkay nito diyan po naman sa Albay. Mamaya babalikan namin kayo Bombo Radio Ligaspi sa tura namang mahalagang pagbabalita. Samantala pa rin sa ibang balita, nagbabala ang Department of Health sa mga individual na nakakuha na ng booster shots na hindi mananagot ang gobyerno sakaling makaranas sila ng anumang hindi kanais-nais na reaksyon. Binigyan din ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ng mga booster shot na hindi pa nabibigyan ng emergency use authorization kung kaya't ang nasabing inoculation ay paglabag daw sa national protocols. Anya, inaantay pa ng ahensya ang pag-aproba ng inamyenda ng emergency use authorization. O narito ibinulgar ng Food and Drug Administration na nakatanggap ito ng mga aplikasyon para sa pag-amyenda ng emergency use mula sa Pfizer, AstraZeneca, Sinovac at Sputnik V. Dahil dito hinimok po ni Yusek Vergere ang publiko, antayin muna ang guidelines mula sa gobyerno. Muli narito ang bahagi ng dadagpang mga paliwanag ni Undersecretary Maria Rosario Vergere ng DOH. Mga oras na ito, ating balikan ang Bombo Radio Ligaspi kaugnay sa tatlong kandidato na pinatay dyan sa may Albay. Bombo Radio Ligaspi? Yes, Bombo Jane, Bombo Elmar, itinangako nga ngayon ng hepe ng Daraga Municipal Police Station na ang pagbibigay ng agarang hustisya sa pamilya ng tatlong aspirants mula dun sa Sorsogon na natagpo ang patay dito sa bayan ng Daraga Albay. Matatandaan na natagpuan ng wala ng buhay sina incumbent Municipal Councilor Helen Advincula at ang mga aspirants na sina Karen de la Rosa Averilla at Saber Ale Meratol sa loob ng isang ukay-ukay store sa Barangay Busay sa Albay. Ayon sa hepe ng Daraga PNP na si Police Lieutenant Colonel Bogart Araw, dalawang anggulo ang kanilang binabantayan sa mga oras na ito, kabilang na ang isyu ng politika at negosyo. Nabatid na nakatakdang makipagkita ang konsehal kay Jomel Advincula alias Bicoy para sana sa gagawing pagpupulong para sa isang national candidate. Subalit niyaya nito ang tatlo pang mga aspirants sa local position, kabilang na ang survivor na nakilalang si Lalaine Amora. Lumalabas sa inisyal na investigasyon na Miyerkules pa lamang ay nasa bahay na nito sa lungsod ng Legazpi si Helen habang nanatili naman sa hotel ang tatlong tumatakbo bilang konsehala ng Donsol. Ayon sa salaysay ng survivor na si Lalaine, Huwebes ng umaga nang mapagkasunduan na magkita-kita sa Pandan Access Road at isa-isa silang sinundo ni alias Bicoy na nagtaka naman umano dahil wala ang kanyang mga kasamahan. Dahil sa pagdududa ay nang pumiglas ang biktima at nagawang makatakbo patungo sa kalapit na tindahan. Sa kanagawang nakatawag sa asawa nito, agad naman na nagpatulong sa kakilala nito sa Camp Ola at naiulat na missing ang tatlong biktima habang natagpuan ng wala ng buhay kaninang umaga lamang
Dagdag pa ni Araw na pinag-aaralan ngayon ang mga nakalap na CCTV footage sa lugar habang tumanggi naman ang PNP na mahinga ng pahayag ang suspect na si alias Bicoy na hawak na ngayon ng naturang police station. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Daraga PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Bogart Araw. So, unang-una, I would like to magbigay ng condolence sa mga pamilya dahil nararamdaman ko kung ano ang pakiramdam ng nawawalan ng mahal sa buhay. Pangalawa, bilang area, jurisdiction namin itong pinangyarihan ng krimen. Ako, lahat ng mga kasama ko, we promise na magbigay ng justice sa mga biktima natin. So, inaasahan ko ang tulong ng bawat ahensya, ang pamilya ng mga biktima, kung sino mo paman na maaaring makapagbigay sa amin ng mas malinaw na makapagtuturo kung sino na ba talaga ang sagari. Nang sa gayon, mabigyan natin ng hustisya, magkulong natin kung sino talaga ang sagari. Sa ngayon, Bombo Elmar, Bombo Jane ay nakikipag-ugnayan na rin ang Daraga PNP sa Sorsogon Police Provincial Office para sa agad na pagkakalutas ng naturang issue. How's that, Bombo Elmar, Bombo Jane? Sa akin muna, Bombo Romela, Bombo Radio Legazpi, meron palang nakatakas dyan o kaya naman isang survivor. So mahalaga ang kanyang gagampan ng papel dyan. So far natukoy na ba kung ano talaga ang motibo sa pagpatay sa turang tatlong mga tumatakbo sa iba pa nga rito ay lokal na official dyan sa may Sorsogon, Bombo Romela? Bombo Elmar, tama ka dyan. May isa tayong survivor dito sa insidenteng ito na nakatakas nga at kasalukuyang nakikipagtulungan sa isinasagawang pagsisiyasat ng Daraga PNP. So inaasahan ay isa ito sa mga makakatulong upang agarang makalutas o malutas itong krimen nga na kung saan nasawi itong tatlong aspirants sa bayan ng Dunsol, Sorsogon. Okay. Bombo Radio Legazpi, si Colonel Araw, yung hepe dyan, wala pa rin siyang natutukoy na talagang anong naging papel talaga itong si alias Bicoy, Bombo Radio Legazpi? Oo. Bombo Elmar, ayon sa naging pahayag ni Colonel Araw kanina sa isinagawang press conference, ito umanong si alias Bicoy ay ito yung itinuro nitong mismong survivor. So, kumbaga hawak na ito ngayon ng PNP at hindi pa natin nakukuha nga yung mga naging pahayag ni alias Bicoy dito sa issue na ito dahil tumanggi yung Daraga PNP na makausap natin itong suspect, Bombo Elmar. Si alias Bicoy ba, tumatakbo yan dyan sa lokal na posisyon, Bombo Romela? Yes, Bombo Elmar, itong si alias Bicoy ay kasalukuyan itong tumatakbo bilang alkalde, independent candidate ito doon sa bayan ng Dunsol, Sorsogon, Bombo Elmar. Aba, ganun ba? So, interesting Tumatakbo pala sa lokal na posisyon si alias Bicoy. Anyway, maraming salamat sa mga update yan, at mga mga programa ay kuha pa kami ng mga dagdag detalye ugnay sa tatlong ng pagkamatay dyan, lalo na sa controversial dyan na kinasangkutan na isang personalidad din. Maraming salamat, Bombo Romela. Yes, Bombo Elmar, abangan na lang natin yung magiging development nitong kasong ito. Ito si Bombo Romela Sakayan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, sa radyo. Bombo. Samantala naman, mga bakunadong turista pwede na sa Boracay kahit walang RT-PCR test simula sa Nobyembre 16. May detalye ang Bombo Radio Kalibo. Simula sa Nobyembre 16, bubuksan na ang isla ng Boracay sa mga bakunadong turista kahit walang maipakitang RT-PCR test. Ayon kay Aklan Governor Florencio Mera Flores, ito ay matapos na halos naabot na ang 100% vaccination rate sa mga tourism workers na nasa 94% at eligible residents na nasa 95%. Sinabi pa ni Mera Flores na layunin nito na muling mapalakas ang industriya ng turismo sa isla. Ang mga nais na bumisita sa Boracay ay dapat na magpakita ng vaccination certificate mula sa www.boxcert.gov.ph sa vaccination card
na may QR code mula sa nag-isyong lokal na pamahalaan. Sa pag-alis ng negatibong RT-PCR test, magpapalabas umano siya ng executive order ukol dito. Bukod pa sa vaccination certificate, kailangan din na magpresenta ng reservations mula sa hotel na accredited ng Department of Tourism o DOT, travel details, valid identification card at iba pa. Sa kabila nitong mga turistang nakatanggap pa lamang ng unang dose ay required pa rin na magpakita ng negatibong RT-PCR test result. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Michael Alano nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Bangko naman sa Negros Occidental, Niluban, magkano kaya ang natangay ng mga robbers? May detalyang Bombo Radio Bacolod. Tinatayang 1.3 million pesos na cash ang natangay ng mga magnanakaw na nanloob sa Rural Bank of Ilog, Hinubaan, branch sa Barangay 1, Hinubaan, Negros Occidental. Sa interview ng Bombo Radio kay Police Lieutenant Jaime Diquilio, Deputy Chief ng Hinubaan Municipal Police Station, nalaman na lamang ng bookkeeper na pinasok ng mga magnanakaw ang bangko alas 7:30 kahapon ng umaga. Sa inisyal na investigasyon, walang forcible entry sa bangko dahil bukas ang sliding window at mabilis lang na napatay ng mga suspect ang alarm system at ang closed circuit television. Alam din ng mga suspect ang number combination ng vault. Ayon kay Diquilio, nag-iimbestiga na din ang mga miyembro ng Scene of the Crime Operation o SOCO at tinitingnan na ang posibilidad na magsagawa ng forensic examination katulad ng fingerprinting sa mga empleyado. Sa ngayon, hindi pa matukoy kung ilan ang bilang ng mga suspect dahil naka-off ang CCTV camera. Ayon sa Deputy Chief of Police, hindi pa matutukoy kung anong oras nangyari ang krimen, ngunit tinitingnan na ito ay naganap ng gabi. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Bacolod. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! 9 minutos bago naman ang alas 7 ng gabi, ang oras ay po sa inyo ng Dunkin' Donut, ang pasalubong ng bayan. Kuha tayo ng update sa kaso na pinatay na anak ng congressman. May detalye ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Lumiit ang anggulo ng politika subalit napapalitan ng posibilidad na bangayan ukol sa quarry business ang dahilan kung bakit brutal na pinaslang ng hindi pa kilalang mga salarin ang anak ni Mayoralty candidate at kasalukuyang upo na kongresista ng 1st District, Representante Rolando Clarex Oy sa sitio Barangay Pagatpat nitong syudad. Ito ay batay sa hawak na inisyal na mga impormasyon ng pulisya na nagsagawa ng investigasyon ukol sa sinapit ng biktima na si Carmen Barangay Kagawad Rolanda Sherwin Tawi Oy, 45 anyos, may asawa at ang nadamay na caretaker ng quarry site na si Samuel Talaban na pawang residente ng lungsod. Sa panayam ng Bombo Radio, inihayag ni Cagayan de Oro City Police Office Deputy Director for Operations Colonel Sorky Seriñas na maliban sa mahigpit na ribal ng quarry operation, nasilipin ang usaping ukol sa koleksyon ng kinikita, personal na banta ng buhay at pangingikil umano dahilan humantong sa mandugon na pangyayari. Sinabi ni Seriñas na ito ang dahilan na lumayo na ang anggulo ng politika na una nilang kinukonsidera sapagkat anak ng politikong pamilya ang biktima, kung saan na maliban na kongresista ang kanyang ama ay Vice Mayor din ang isa pa niyang kapatid at punong barangay naman ang ina nila. Sa ngayon, nasa pribadong punerarya na nakaburol ang mga labi ng mga biktima habang tiniyak ng pulisya na hindi titigil pagtugis laban sa mga salarin. Magagunit ang nagtamo ng 6 na tama ng bala ang biktima kung saan ang pinakamatindi ay nasa kanyang mata dahil malapitan ang pagbaril ng motorcycle and tandem suspects kahapon ng tanghali. We are looking at 4 different angles but the most nearest angle kaning business rivalry. Right now, ina-explore nato ang panghitabo prior to the incident. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo Bombo! Ang Iloilo City Government naman magsasampa na ng kaso laban sa Assistant Regional Director ng LTO sa Western Visayas dahil lumabag daw ito sa batas trapiko. May pagulat ang Bombo Radio Iloilo. Tuloy na ang pagsampa ng kaso ng Iloilo City Government laban kay Land Transportation Office o LTO Assistant to the Regional Director Engineer Arturo Apolinar. Ito ay kaugnay sa paglabag ni Apolinar sa batas trapiko sa Iloilo City at nagpahabol pa sa mga traffic enforcers. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay City Mayor Jerry Tranyas, sinabi nito na nakapagdesisyon na ang sangguniang panlunsod na bigyan ng kapangyarihan ng alkalde na magsampa ng kaso administratibo laban sa pasaway na opisyal.
Ayon kay Tranyas, tinanggap niya ang paghingi ng paumanhin ni Apolinar pero hindi anya ito basehan upang magbago ang kanyang desisyon sa pagsampa ng kaso. We appreciate very much the apology of Assistant to the Director Apolinar, but ang City Council has already decided and ginatagan ako authority, so we will be compelled to file the case with the Ombudsman. Si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio, Iloilo. Ito si Bombo G. Sapadios. Para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! The COP26 or 2021 United Nations Climate Change Conference. Update! Nagresulta sa hindi matibay na konklusyon ang United Nations Climate Talks sa pagkatapos ang 2 linggo na debate. Nabigo pa rin ang mga partisipante na malutas ang ilang pangunahing mga hindi pagkakaunawaan o gumawa ng mga plano sa pagputol ng mga emisyon na kailangan upang limitahan ang global warming sa 1.5 degrees Celsius. Sinabi ni COP26 President Alok Sharma sa mga delegado na binabantayan sila ng mundo, kung kaya't inatasan niya ang mga ito na panatilihing buhayin ang Paris Agreement temperature goals kahit na ang mga kalamidad na dulot ng klima ay tumama sa mga bansa sa buong mundo. Ang unang mga araw ng summit ay gumagawa ng headline sa buong mundo dahil sa pangako na bawasan ang mga carbon emission ng methane hanggang sa isang plano upang iligtas ang mga rainforest. Ngunit ang mga developments ay natigil dahil sa technical na aspeto at ngayon ay nasa minister-level negotiations. Sa isang araw na natitira sa mga nakaschedule na pag-uusap, ang mga bansa ay halos hindi magkasundo sa pambansang plano nito na putulin ang carbon emission. Ilang mga aktivista ang nababahala sa halos walang development na UN climate talks, lalo pat ang katotohanan ay ang kapaligiran ay walang pakialam sa mga pangako. Nagmamalasakit lamang ito sa kung ano ang ilalagay natin o itigil ang paglalagay dito. Ang sangkatauhan ay hindi mailigtas sa pamamagitan ng mga pangako. Bombo Sports News. Muli na namang tinanghal na kampiyon ang Pinoy Billiard Master na si Carlo Biado sa katatapos lamang ng Abu Dhabi 9-Ball Championship na ginanap naman sa Power Break Hall sa United Arab Emirates, capital na Abu Dhabi. Kung maalala, kamakailan lamang ay nagwagi rin itong si Biado sa US Open Pool Championship. Sa torneo sa Abu Dhabi kanina, dinomina ni Biado ang laban kontra sa kababayan din na si Jordan Banares, 13-6 upang maibulsa ang premyo na maabot naman sa mahigit 272,000. Si Biado na dating World 9-Ball Champion na natiling walang talo sa buong torneo. Para naman sa Pinoy Champion, magsilbing maagang pamasko ang panibago na namang korona na kanyang naibulsa. Ang sports news ay po sa inyo ng Cherryfer. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po nang imbita sa lahat sa buong mundo. Sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Emperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita. Balikan lamang natin ang mga headlines.
Ilang pang party list groups at lokal na mga kandidato humabol din sa pagpapalit ng kanilang nominees ngayong araw. Mga non-contact group exercise naman gaya ng Zumba, pinapayagan na habang Hong Kong, Saudi Arabia, United Arab Emirates kasama na sa Green Countries list ng IATF. Samantala, Lieutenant General Leonardo Carlos ay formal na po nanungkulan ngayong hapon bilang bagong PNP Chief. Kanina may update din tayo sa bagong hirang, bagong talagang Armed Forces Chief of Staff. Ang PNP naman siniguro ang pagbibigay hustisya sa 3 kandidato na pinatay salbay, 2 anggulo binabantayan. Samantala naman sa Negros Occidental, may bangko doon na nilooban daw 1.3 million cash ang natangay ng mga magnanakaw. Sa international news, huling araw ng COP26 Climate Summit, nagresulta umano sa mahinang konklusyon. Planong putulin ng carbon emission patuloy na pinagdedebatihan. Sa sports balita naman, ang Pinoy Billiard Master na si Carlo Biado nagkampiyon kanina sa katatapos lamang na 9-ball championship doon sa Abu Dhabi. Mga kabombo, mga ka-Stardation, sa ating Christmas countdown, 43 days na lang at Pasko na. At live, nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo. Oras Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Mayong gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-apply na palatuntunan, Zona Libre. Karon nga daw sang Biyernes sa sa 12 kita sabay sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Sa aton sa ring pagpalagad sa aton nga pagulog na rin sa karon nga gabi may kopod na ang inyo sa ring alagad si Bombo Pons Espino. Tugtog kita alas 9 ang tak na sa ring nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakamadalagkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa lawasang pungsod. Pinakamadalagkuan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa epekta pag-updan man sang bugos sa pwersa sa DYWB, Bombo Radio Pato Reporters, aton sa ring nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers ang maghatagman sa pinakamadalagkuan nga mga balita. Pinakaulihi nga ma-report nga nagkalanabo assign sa resitag sa kamera of responsibility. Antes ang tanan na pagtamita sa aton sa ring nga mga kautamataga permitin na abroad, mga pinanggata nga merengrense, kag mabakalod noon, dito sa lawasang pungsod. Nga nagalantaw na, karagapmati sa aton pinagi sa Facebook. Sa aton official fanpage ang Bombo Radio Bacolod, kag syempre makitaan man kita kag mabatian sa YouTube. No, i-search lamang ang Bombo Radio Bacolod kag i-like o kung mag-subscribe ka muna sa aton sa YouTube. May live man kitang makitaan kag mabatian pinagi sa YouTube. Kamusta man aton sa ring mataga para mati sa 630 kHz. So welcome na sa pagpalagad sa pang-Biyernes sa ring edisyon sang Zona Libre. Daw ka nasig lang sa aton sa nga tiyempo, lakat sa aton sa nga panahon. O diri karon sa bahin sang syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental, dugay-dugay pizza 15 naman. Tunga-tunga nang adlaw sa bulan sa Nobyembre kag ti pila na lang ka Biyernes, 2 na lang ka Biyernes. No, ang aton sa nga malapuasan, no, kag matapos na ang bulan sa Nobyembre. Kag diri na kita sulod no sa bulan sang Desyembre. So kamusta ang mga kauturan naton, no? Mga puwatag parmati naton sa 61 ka kabarangay sang syudad sa Bacolod kag sa kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental kag Western Visayas.
So welcome na sa pang-biyernes sa ngayong edisyon sang Zona Libre. Nano ato labing talapang doon pila ka madragkuan nga babarita sa top stories of the day, madragkuan nga mga balita lokal. Baloon naton karon ang ginios-gios sa bahin sang Commission on Elections o sa COMELEC diri sa probinsya sa Negros Occidental. Mga preparasyon sang COMELEC offices naton diri sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros Occidental, may kang tanan sa siring substitution. So nagahilapit na pitsa 15 no sa prabuton nga daw sang Lunes ang talatapan sang Commission on Elections bukas alas 8 sa ang takna sa aga tubtob alas 5 sang hapon. Sa kung sino man ang gusto nga ti magpanagan sang substitution sa ila sinitag sa kama kandidatura. Ang konsidente amo ining nagakalanabo karon sa aton nasyonal like sa sining mga magapapili no sa mga matag-as nga mga posisyon sa parabuton nga eleksyon. Ginaklaro naton ini santo sa aton siring COMELEC Omnibus Election Code. Kay way taman ni ginisiling ati ginainto ang tawo, way taman ginasiling ati ginapa palingin ang ulo sang tawo. Kung sa bagay, tinabalaan nyo naman kung ano ang natabo last 2016 no, sa natigayon ng eleksyon or 2015 sang may substitution sa persona sa aton nga presidente subong, Presidente Rodrigo Duterte. So pag-filing sang COC last October 1 to 8, no, so expected tanang kami ara sang substitution nga matabo. Kay wala mainigin bag-o sa Commission on Elections sa ning kasuguan, wala man inigin amindar no sa bahin sang lower house kag sa upper house. Isubong naman ang sa nakapapasar ang Senado no sang pungsod Pilipinas nga iban ang substitution. No, so sa mga naka-intindi pero ang iban niya ko isa do wala naka-intindi makambal do okay lang no. Bagay ati ano pong nabi kay tinatabo nati sige-sige ho na lang niya guro O kagti sino man bing alipores da sino man bi ang tawo dagway nakabalo nga ti si Sara Duterte mapadlagan. Expectaron tanan na by near November 15 no may matabo gid nga mga substitution sa tagsa ka posisyon nga padalaganan. O sige, samtang duga balita karon ni Bombo din Subika ang aton nga budget sa probinsya. No, so madali na lang igapapasar sang makatapos ang provincial board sa ginapatigayon nga marathon hearing sa bahin sang Committee on Finance chaired by Board Member Romel Di Bolgado. Ang chairman sa Committee on Finance sa bahin sang provincial board sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang duga pa sa karon nga mabalita mga lokal balita nato may kopod naton karon isa sa mga miyembro no sang Ran Sara Ran Negros chapter. La Castellana Mayor Maymay Nicor manggilimutan no sa paano na porma abi ning ilang nga grupo no hibaluon naton ano ang kwansini no ano ang tinutuyo sa pagporma na sang grupo nga nagapanawagan sa kay presidential daughter kag Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga magapadalagan bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Di kahapon no ini siya ang nagsumpa no sa lakas CMD no nga ang grupo nga lakas CMD no ang may mga nagfile man nga nagpapili pagka presidente kag vice presidente. So ang mga balantayan ta subong ti ano may koalisyon sila ihan nga ni Bongbong Marcos. Isa sa mga nagapanguna karon niya makabaran sa survey no bisan diin ka lang nga survey Marcos subong nagapanguna. Ti ang siling sa mga political analyst naton nga ti ko mag-upod no Bongbong for President, Sara Duterte Carpio for Vice President or Sara Duterte Carpio for President, Bongbong Marcos for Vice President. Amuning siling nila kuno nga bingo nga tandem. Aba, nilang tawon ta. Malayo pa man ang eleksyon, subong basi bago bakod. No, nga tandem basi pag-abot sa eleksyon, wigit man sa katabtaban. So iba na tani karon iya makabanan no. Ano gid ama tinutuyo nga ginaduso gid dina. No, nga si Sara Duterte Carpio ang magapapili sa pagka-presidente. Ano kadako ang porsyento kapag pati nila nga presidente gid ang iya sir nga padalaganan. So we will wait no until 5 o'clock sang hapon sa November 15, 2021.
Ang pamangkot na human na bala ang COC ni Sara Duterte Carpio. Sa anumang posisyon patagana na pilihan niya malang presidente o kon vice presidente. Samtang duga pa sa diri nga mabalita iya makabaran sa aton nga pagpalagad ang pagsapol ni Manny Pacquiao kag ni Presidente Rodrigo Duterte sang tinikdan ni adlaw sa Malacañang. Ano ang outcome sini, no? So nangin masako man subong ang anay congressman, anay mayor, no, kag presidente sang sama na weightlifting na Pilipinas, no, nga si Nyox Pentevilla, kada ka-serve na karon nga spokesperson ni Manny Pacquiao. Ni Senator Manny Pacquiao. So ano ang balantayan naton sa November 15? May matabo bala nga pag-atras ni Pacquiao sa progress sa sining pag-istoryahanay, no? Nagpasugot bala si Pacquiao, no? O kon padayuno ni Pacquiao ang pagpadalagan bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Di amo na karon ang aton nga bantayan man daw no? Kay ti siling nila picture speaks itself kuno mo. No? So, ti nagsapol to siya, pa-picture sa Presidente Duterte, Senator Bongo, kag Senator Pacquiao. May isa pa ginto nga upod, no? So, bali, 4 sila. No? So, ang matabo, basi masuporta na lang si Pacquiao kay Inday Sara, kay Bongbong Marcos, kay hindi na lang magpadalagan bilang Presidente. Or basi, kung na yun nun, pag hindi ni Pacquiao padlagan niya, bahala na. O, kay ti, muna bala siling sa mga robaton nga, yan, nabasa na ko ti maligo na lang ko O, ti sa masa, guro nga buto, sa kay Pacquiao, guro mas masiling kita nga hindi man sa malipatan siguro sa mga utod ta. O, nga mga pingado, so pero ti, sa nasiling ko na, lain-lain nga mga preferences, no, ang aton sa iya makabanan, no, nga mga kauturan sa pagbuto, no, sang sining nasambit iya makabanan, no, nga election. I-search mo lang Mayor Maymay, no? So samtang duga pa sa diri nga babalita ay makabaran sa aton nga pagpalagad ang pahayag ni pahayag sa makabaran ni Police Colonel Romeo Palge, no, may kang tanan sa pagpungko sa bag-ong PNP chief, no, nga si Director General Jonardo Carlos. Talos sa kay PNP Chief Guillermo Elazar nga nagretiro na subong daw. Di ano man ang plano kay daw visible man si Elazar iya makabaran sa naglain nga mga radio stations, no, sa mapahayagan, active man sa social media. Di ba kung may plano ni sa padlagan senador sa parabuton, no, sa diri nga election. Kita mo na? Ano na sana? O sige, no, sa ibalaw na naton karon na. No, sa report pa ni Bombo Grace Lino Baton at the same time ti ining asod-asodo nga pagpang-hold up may bangko, no, nga gin-hold up dito iya makabaran sa area sang Banwa sang Ilog. Mga milyones man iya makabaran ang nakuha, no? Tapos may mga hinold upanay man nga nagakadabo dira karon sa bahin sa area sang Kabankalan. Ti ang hold up sa Rural Bank of Ilog, no, 1.3 million pesos, no, ginapayag na taban sa mga kawatan. Ano rason, ano ay sa mga pulis dira? Ano ang bangko nyo dira? Wala sang alarm sa PNP? No, kaya basi ko daw na lipat na kitabla, no, kaya ang report niya makabaran, tigin pahayag na taban gina 1.3 million pesos. So kadako-dako nga kantidado, no? So ti amo ni karon, dako nga palaligban. O ang marami senada, no, kung naabdan takag na pangpiang ang mga suspensado. Pero galing kay daw ay nihay-nihoyo, no? Daw katawhay lang sa pagpalagyo nila. O sa natabo kapag pang-hold up, adres sa kabangko sa bahin sang Banwasang Ilog. Ano pa adres ang PNP naton may kang tanan sa siring nasambit yung insidente. Ang ulihing pagpang-hold up sa bangko, no, dira sa Hinigaran, Tipiratok Bilog nagkalamatay do 3 tuya mo. No, ang mga nagkalamatay, no, ang responsable sa pag-hold up ng mga rebuilding ng pipo sa AMIPA. Di nalibugan talang sang ulo ta nga ang balaan kuno nila ang password sang vault. Vault gig kuno ang kuhaan nila sang kwarta. So it could be nga ti may kunay bans, no, nga natabo dira iya makabanan sa siring pagpang-hold up. Samtang lugar pa sa diri nga mabalita iya makabanan naman sa aton siring nga palatuntunan.
ang COP26 bauti natapos na, no? Ang COP26 pero daw ay kuno hilisugot to ang mga leaders naton, no? Kay iti ang pungsod China ang numero 1 sa diri makabaran nga violator sang pagguba sa aton sa ozone layer. No, kay grabing sunugay sang plastic dito sa China, grabe ang paktorya sang plastic, no, dito sa China. Ti daw padayon nga nagapakatiga. Kita nyo ligad, nagsabtanan ni sila ni US President Joe Biden, no, because man sini. So, ti subong, no, ang aton dire makabay ginabatsyag ang kainiton 1.5 degrees Celsius, no, kainiton niya karon kag syempre, no, initani, no, kung pwede pabalik naton kag mabuligan tabla, no, tatap ang aton sining durang manggad, no, nga kung pwede ti hindi taton pagdugangan na, no, ang ining mga natugang halit, no, nga ti tanan pinagi sa man-made, no. So subong na notice ninyo ti siyempre, no, climate change sa pagbag-o, no, sa aton sa sitwasyon kasang una ti pagtugas ang Ginoo mo na ni may kahoy, may bukid, may dagat, tanan, may sapat, no, ti para mabalanseng aton sa ecosystem, no, ti mga utod naton kita kita mga tawo, no, ang bakas man pero na, no, mangutod sang kahoy o mangutod ta kahoy ta buslanda sang tanom, no, mangguba kita bukid ti na mga mga man-made ina, no, hindi man-made tanan ang distraction ang pagpangguba. That's why kung kung magsulod ang mga natural disaster dito sa aton, mas dako ang kadelikaduhan naton nga mapumuluyo. Subong notice gamay-gamay lang ulan nagabinaha kita, no, gamay-gamay lang so grabe dayon ang kakulba sini naton, no. So ti dapat ang gobyerno naton makipag-istorya sa Paris Agreement target, no, kasi din ang global warming sini nga 1.5 degrees Celsius sa pre-industrial levels. Ti may mga kongresista kita nga nagaduso damo man ni sila, no, ti isa na si Bagilat, no, si Congressman Teddy Bagilat, ti kuan sa igurot ni sa kuno mo sa Benguet, no, nga ti nagapanawagan upod man di sa mga kongresista nga ti dapat ang gobyerno ta maupod diri sa Paris Agreement, no, kay ti ang pungsod, no, hindi isa sa dako nga kontribusor sa greenhouse gas emission kung sa din nagabulig para nga mauntat, no, ang climate change bangod disproportionately na ang apekto o kung ang apektado nga nagresulta sa mga natural disasters pagaya mo nagidman ini, no. So because ang kahalitan nga tuga naton pinagi sa man-made kita nga matawo man, no, ang daw nagahibo sang lulubngan tagakutkot, no, sang aton sa nga lulubngan, no. Ti kita nyo nagligad ti nag-anniversary kita dito sa may Yolanda, ti ato isa na to sa mga signs, no, kun nga ti nagakambyo magid ang aton sa nga kalibutan, no, nga samtang edad kita ga tinigulang kita no, daw nagalala pagid. So hindi ta napagulaton, no, nga ang magabulo sa aton ang mga younger generations, no, amo ini ang mahalitan pagid. So subong hindi pa ulihin nga tanan. Ti mga world leaders ang Glasgow sa Scotland, no, nagtalilipon to sa 2021 UN Climate Change Conference, no, kon COP26, no, kung sa din nagapangita ni sila sang Accelerate Global Action padulong sa Paris Agreement kag ang UN Framework Convention on Climate Change. Di makabati ka mo sa inyo masing nano na iman hindi man tayo ka-relate sila nga balita. O pinaka-importante ini so subong hindi sila nga ti makatuga kita kahalitan, no, kundi ang aton isigahom subong nga makabulig kita bisan papano. Paro na magapatigayon kita bisang pagparawagan nila diri, no, sang massive reforestation, no, nga makahimo kita sang green jobs post-pandemic, ang pagban sang pagpatigayon sa total lagban, ti pagpautod sa mga kahoy, sa mga nabilin pa nga 5% primary kay secondary forest cover sa pungsod. May strict moratorium abi kita sa bag-o nga coal-fired power plants, no, kay makaguba man sa aton ozone layer, no, kay ang emission sina ti more on carbon dioxide.
o kaamadasi nga pagsaylo sa renewable energy, no? Kasubong sang hangin kag solar. So mali ginaduso bilang mga kuan sa indigenous peoples, community conserved territories and areas consortium, no? Maning hagna karon da sa bahin sang Kongreso sang Pungsod Pilipinas or sa Kamara de Representantes. No, so ti isa lang isa sa mga nagduso sini, no, sang sining nasambit iya makabanan nga panawagan sa aton nga gobyerno. Ti as per response naton iya makabanan, so hindi man kita mangin pabaya, no, kag hindi man kita iya makabanan mangin kuan bala ng uyaya sa sining nga mga aspeto. Kita tingala kamo subong temprano palas 9 plus 10 pa lang, no, ng kuana ng perte na kainit because nga nipis ang aton ozone layer because hindi naton husto kapag haboy sa mabasura, instead nga haboy naton sa kaigo nga pagsurundan nga napangtutdan naton. Di agyan ta na di may El Nino na kita, may La Niña na kita. Amo na, no, ang nangintuga subong sang siring climate change. 23 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 diri sa aton sa ring pagpalagad. Diri man sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre. So narbatan naton sa ring madan sa aton sa pagparambalik, no? Ang mga detalye na sa mga balita, may kopo naton una guro mayor may magilimutan sang banwa sa lakas sila na kasurante ning lakat sa politika karon di man sa Negros Occidental kay daw majority sa mga Mayor's Day. Support gid sa uno sa kay Mayor Inday Sara Duterte, no, sa pagpadalagan bilang presidente sang Pungsod Pilipinas. Magabalik kita pagkatapos lamang sini. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masalag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kag pagkaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang material
Materials Recovery Facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang Multipurpose Environment Cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang Materials Recovery Facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa Citizen Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga probisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga probisyon sang Republic Act 1903. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa inalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa indi
hindi matutom sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata, Paradyo Bombo. Pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 37 minutos sa nakaligan sa takna ng alas 7. Managkapunag kapatid rin sa aton nga para tuntunan sa Zona Libre. Upon sa ilagad Bombo, Pons, Espino. Sige, this time, no? Unahan na itong ang linya ni Mayor Maymay Magalimutan sang banwasang Lakasiliana, no? Kay aso sa mga observation naton diri ang Negros Occidental nga mga mayors, no, ang nag-initiate sang ko na taon naton this year lang ini or since last year pa, no, nga nagatipon-tipon sila kag nag-signify sang idang support, no, para sa kay Mayor Inday Sara Duterte Carpio sang syudad sang Baga at sang Davao, no, nga seem to be nga ginagroom, no, nga magpadalagan bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Sa Lunes, November 15, amo ni pagtapos sang substitution, no, sa mga candidates. No, kabar mo iban niya daw ay pa nagdesisyon mo, no, nagligad. Way sila nag-file, o may pa-file lang sila, mo nang istorya da sa likod. No, may pa-file lang sila sa posisyon nga ina, pero ang plano nga may substitution. So, hindi na tama bag-o sini kay nahimo na nga daan, no, sang 2015, sa nagapungko nga presidente subong kag patapos naman. So, sang nagsugod ang filing sang COC, ako Certificate of Candidacy last October 1 to 8, gin-expect na naton, no? Tidamo na tingala to nga sa hala na nga why nagpadalagan si Inday Sara, no? Why nagfile sang pagka-presidente, no, sa palabuton ng eleksyon sa masunod sa nga tuig, no? Ang nagfile sa pagka-vice president under sa PDP laban si Senator Christopher Lawrence Go o kung si Bongo. No, ang nag-file naman sa pagka-presidente sa PDP laban si Bato de la Rosa. Si Senator de la Rosa kag si Senator Bongo nagdalaog ni sila last 2019 ang midterm election. So pakadto na sila into 3 years, no? Kay senator may 6 years, no? Sindiga makapungko bilang senador sa pungsod Pilipinas, no, presidente man. Pero mas lamang pa ni sila sa presidente kaya nga pwede sila pa-elect. Ang presidente hindi pwede pa-elect. One term lang. Pero mga senador ya pwede ka pa-elect. So kung maayong performance mo, may chance pa nga magatiner kaya no? Sa sulod sang 12 ka tuig da sa Senado. Kaya kung wise ka pag yang senador, tapos ang term lagang kula na ito, 3 tuig no? Sa imong probinsya o sa imong syudad o sa lower position, balik ka congressman to. Tapos pagtapos sa tuig, balik naman senador. No? So mga senador yan, nagatiligulang na kabulukan ng buhok nila sang tiner da, no? Sa Senado, sang pungsod Pilipinas.
No, daog-daog pa nilang presidente, isa lang ka term, ilay duha mo. O, tapos pwede pa gid sila kapadalagan kung gusto nila, no? As long as matapos silang 2 terms nila equivalent to 12 years, padagan Japon. No? Paway sila and then mabalik naman. So, ang mga senaryo last Wednesday I think, no? Nag-withdraw si Vice Mayor Baste Duterte sa iya kandidatura bilang Vice Mayor. Nag-withdraw man si Mayor Sara, sa iya kandidatura bilang Mayor, no? Sang syudad sang Davao, no? And yesterday, ini siya ang sumpa, no? Sa bahin sang lakas CMD, no? Bilang miyembro. Kag nag-resign man siya, no? Bilang miyembro man sang hugpong ng pagbabago. Amo ini ang regional party, no, ni Mayor Sara Duterte Carpio, no? So ti ka maghalang po na, no, sa kung ano ang mga posibleng matabo. Ti may buwas pa kita November 13, November 14, November 15. Amo tayo gid siguro by November 15, no? Gina-expect sang tanan ti daway pagid, no? Either vice president or president. No, kati siling sa mga analyst nga mga interview naton, hindi ni sa pwede nga mag-inkontra na ni Bongbong Marcos mo. So dapat may manaog gid ni sa ilang duwa. No, may mapaubos gid. O tano ba matabo kung mag-inkontra na isla? Ano ba matabo? So either vice presidente o presidente, pero daw diri sa Negros Occidental matunog ya, no? Nga presidente gid ya ang gusto nila nga padalaganan ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio. So check naton isa sa mga kabahin sang Ran Sararan Negros chapter, no? Lakasiliana, Mayor Maymay Magilimutan. Mayor, live kita sa Bombo Radio Bacolod sa Zona Libre, sa Facebook, sang Bombo Radio Bacolod, kag sa YouTube, sang Bombo Radio Bacolod. Mayong gabi sa imo, Mayor, si Bombo Pons ni. Good afternoon. Good afternoon man sa tanan na tagpalamat sa Bombo Radio. Mayor, salamat gid no sa sininga time. Naglabot ko sa imo kay ti daw ka visible sa inyo, no, sa sining panawagan Ran Sararan Negros, ano. So pwede mo kita matagan isang jutay lang gid no nga overview sang inyong grupo nga gintukod diri sa Negros Occidental, Mayor. Bali ang iniya mga volunteers sa iya ang tipon-tipon kag nagkuan sa ngamon nga mga commitment nga ma-support kami sa kay Sara Duterte. Kumaga parehas ang amon nga mga contentions bala kag ang amon nga personal nga perception towards ang national nga election, which is nga mga kilala ko man nga pero pamangkot, and then nagdihon kami last January Negros. So upod kami nila ni Attorney Gonzaga, which is upod ko man sa una sila ni Madam Gloria Arroyo, kung Igi. Tapos ang ako nga mga volunteer friends nga like sila ni Engineer Asis and some other friends. Amo na nag-dihon kami nga matindog kami sa Sararan Negros, which is ma-pledge kami sa among commitment nga volunteerism, which is nga isang amon nga mga ano bala nang kumagang amon nga contention kung ang amon nga gusto nga mangin presidente sa Pilipinas, which is we chose as kung ako man ang napili ko si Sara, and then at the time nga tipon-tipon kami sa una, jutay lang na kami until such time na may ara na nga mga politiko nga upod namon. Pero ang una, puro lang din yung mga civilians. Okay. So, mga pila na ayan kabulan ni Mayor or since last year pa nga gintukod ninyo? Kumaga nabuogid ang organisasyon kag na para daw na organize gid namon lang once in January, pero last quarter of 2020 naka-ulo istorya na kami. So then muna naglibot kami sa Negros, namangkot-mangkot man sa kung sino gusto mag-support kay Sara, involving ano lang gid mga civilian until nga nag-invite kami sa mga mayors, ang ako mga kilala, mga friends ko man nga mga mayors na gusto nila mag-support kay Sara Duterte. Okay. Which is kati kami given na kami nila ni si Nato Malabor, si Elia kag ako, since nga timayuay na kami
kag siguro kung nadumduman nyo during the time sang 2019 nga election, which is nga may gintindog ni nga uplan mulay nga dako gid nga bulig sa mo na tong kay President Duterte during the time nga ambush kanday Elia. And then I am one of the mayors nga nagasuporta gid sila bala. It's because we don't want kamay killings, and then appreciate din namo ng effort ni President Duterte na mag-sympathize sa family and then show us nga kumbaga may presidente tanga kung hindi Hello? Mayor? Okay, dali lagid, no? Na utod. So, ti mayo niya, para at least mabalaan naton bala ang background. Mayor? Hello? Okay, sige, ikuan lang bi sa Bombo Kim, iridaya lang bi. No, so, batian naton ni karon, no? Nabatian naton, no? Ang paghatag sa background rin ni Mayor may mangilimutan, no? Asto sa kung paano naging tukod ng ining Sararan Negros chapter, no? So, ibalaon pa naton ini karon kung pilagi kabilog ilang miyembro abidi, no? Sa Sararan Negros. No? So, ini mga initiative ini sa mga mayors, no? Kaya para sa ila, away man sa iban ko no, nga gusto nila nga itibong, no? Pagluwas sa kay Mayor Sara Duterte Carpio, no? So, sa istorya sa pungsod Pilipinas, ining current president naton, current administration mayor man ni siya, no? Ay man siya kaagi gani senador, sa ka-congressman ni siya, pero isa kaagi senador, no? So and then nagdaog sa bilang presidente, no, sa pungsod Pilipinas. Sa tumod naton, no, President Rodrigo Duterte, no, sa pungsod Pilipinas. No? So sa ila aton ginarespeto tama na, no? Ila man na iya preference mo, no? Nga si Mayor Sara lang ilang iya nga suportaran. Unto damo subong mga aspirant naton, no? Ara si Senator Manny Pacquiao, Vice President Leni Robredo, no? Si Mayor Isko Moreno sa Metro Manila, no? So Senator Ping Lacson, ini, no, mga nagdulugay naman ini sa politika, no? Kag may mga nagklanain man nga mga programa nga gusto patigayon, no? Programa diri man gusto nga apply, no, sa ila, no, tagsa ka mga liderato kung pananglitan mapasugtan sila sang tawo, no? So pwede mo na lang sa makontak sa iya nga number kaya kung alang-alang siya, no? So kada bisyo guro to ang ilang no, ang signal nila ba to, no? So tiko sa may mga kwan gina hindi naton maligar. Sa number nila Bombo Kim, okay man na, at least malabot man na Japon, no, si Mayor Maymay. So 50 minutos na ang nakaligan sa taknang alas 7 sa ato sa ringa pagpalagad sa aton man sa ringa para tuntunan. Dito sa subong sa Lakasian na mo, no? So hindi gina maligara, no, nga may mga problema kita sa komunikasyon, no? So ang bansag ni balang agila, no? So lilipad na ang agila. So tumod nila si Inday Sara, no? Mayor Inday Sara, no? Sa Davao. No, so diri sa Bacolod, balantaman hipos man di sa bayan sang syudad sa Bacolod. Pero balo kita, no, nga laban nabang mag-file sang kandidacy niya sa presidente, no, palaga papili sa bilang presidente sa pungsod Pilipinas si Sara Duterte. Ang current administration subong Mayor Bing Nardia, di man malipot guro nga ma-support bis kay Inday Sara. No, so okay na, balik na siya sa aton. Mayor, pasensya gid nagadula ang aton nga signal. Di nagtatso gani, Mayor? Hello? About sa pag-organize ba? Oo, okay, no? So tatlo kamo ang na-organize, no? Una gid na Vice Mayor Renato Malabor Jr. kag Mayor Ella sang Moises Padilla, no? Sa mga mayors na ya, sa mga politiko na ya, pero kami may grupo kami nga civilian gid like sila ni Attorney Gonzaga, Engineer Ases, si Ma'am Sweet, mga ban pagid nga kag si Sir June Tupas na friend ko man from Davao. Nag-organize kami and then until such time nga nagdamo na kami kay
nang-invite kami, nagkadto kami sa ibang nga lugar, hinubaan, kumbaga gin-share man naman sila ang mga contentions why we will be supporting Sarah. Okay. So, as of this time, mga pila na gid ang inyo nga members diri, Mayor? Pila na kabilog ang inyong members? Kami kay sa lako almost mga 200, siguro mga 1,000 naman kami kaysa Magalyon damo man si Elia, mga members si NATO. And then may ara kami sa Calatrava, may Bacolod man. Oo. Okay. Anyway, nagadako, no? So, ang kay Attorney Romulo Gonzaga, ano niyang ilang, kay tinyo Ran Sarara Negros, ang sa iyaya, ano ni sa Mayor? Upod kami na, isa lang na kami ka-grupo. Deson tapos, nag-merge kami, ako, since na mayo ay kami ni Mark Calandoni, kag ni Sir Signoron, ang grupo nila, nag-merge kami, Sararan, Negros, kag ang Padayon, Inday Sara. Oo. Magang tanan na grupo, bala nga organize na mag-support kay Sara Duterte, nag-ano kami, nag-ilinimpo na lang kami, nag-collaborate kami. Ang whoever will be ang nag-organize, isa kami when it comes to Mayor Sara. Okay. So, padayo na, Inday Sara, do mo na siguro, no? Ang correct nga term that Mayor, no? Oo. Padayon na Inday Sara. Okay. No, sige. So, tiyan mo na, no, sa brief nga background sa inyo sa nga grupo, no, kung paano gintukod. And for now, Mayor, so ano gid bala ang inyong expectation kay may grabe na, no? This week, no, since Tuesday, Wednesday, Thursday, and Friday, kahapon amo to alin sa withdraw sang COC sa Mayor, no, and Vice Mayor to sa Davao, hasta nga nagsumpa sa lakas sa MD, no? So ano gid ang inyo nga panagupnop subong? Ano gid ayan ang padalaganan ni Mayor Inday Sara? Kung para sa ako nang gidya sa akong assessment, ti presidente gidya ikay for now tatay president mo. So syempre hindi man na siguro maglagan as vice president kiti kung lang taon mo ara na nga daanin mo tatay madlagan ka vice president wala man lang kay actually wala magidya role masyado ang vice president mo tapos mas mayo gidya nga ng highest na position in the country kay since hindi man siya siling naglagan na sa tungod bata sa isang presidente but then he has all the qualities to be the president of the Philippines. So sa tinaga nga Ran Sararan, Negros kag padayon na Inday Sara, presidente gid dapat, no, Mayor, para sa inyo. Oo. We're pushing her nga magdalagan as president. But kabalo ka naman sa politika, damo man kumbaga gina-collaborate man isang mga tao sa babaw kung ano gid ang nakadapat nga posisyon para sa iya. And then even I know na kung separated man kay like for example bila sa akon kay tatay sometimes may ara man ko nga akon man niya panimuot nga gusto ko man bala but tiamo man na sila as father and daughter. But when it comes to leadership, when it comes to performance bilang executive leader sang Davao or even the president, nakita ta naman ang performance. Ang point ko is nga kung ako maglantaw, ako lang hindi maglantaw sa assessment kay tatay mo presidente, presidente, get ano siya muna siya ang mga tinutuyo kadamo sang kapakita nga ma-supported as president kay hindi lamang ina nga mabudos sa tatay niya as bata siya but then for the performance ang gusto tabla i-continue. Kay siguro nagapati ka mo nga kung lain naman ang mapungko nga presidente, no? So lain naman ang mga programa ang patigyon nun, ang ipatuman. Yes, so doon mo na siya kay maski maghambal ta nga lain-lain sila nga persona and then may ara man na siya. Pero bala sa ako may mga programa man si tatay nga gimpundar. Continue ko lang kag naghimo man ko sa ako nga programa nga makilala man ko as Mayor Maymay. Amo man na kay Sarah but then the
blood that runs sa iya Duterte ginaya mo. So, sa ano nga mga programa, Abi, ni President Duterte, nga na gusto nyo gid ipadayon, nga gusto papadayon ninyo sa kay Mayor Sara Duterte, nga magabulo sa iya, Mayor? Like what? Kung sa programa lang gid, ang pagtutok gid sa peace and order. Mm-hmm. Ti ako gapati kay kuya nga kon malinong kag matawhay ang lugar, ang development kag progress ara gid. And then ang strong political will ng mga Duterte, even nakita ta sa Davao. Dayon tapos to isog ang kumagawala ba lang ang inuurungan do amo na siya nga mga kalidad. Kag hindi mas sila although nga masiling ta nga si tatay nito si Saraya but daw ka simple lang siya sa tayo tuyaga pangakig but then same man gyapon nga compassion kag wala bala self entitlement bala nga masiling kag nga kay si Sara Duterte ko bata ko sa presidente do ka mo na ang programa gid nga ginalantaw ko gid is ang sa peace and order tapos ang sa build bala nga kadamo sa mga na construct nga mga infrastructure kag I think is Drugs. ang enforcement bala sang law kumbaga mo na kay ko na we can remember nga ti si Sara before bato nga may gisumbag siya nga sheriff na kumbaga although nga we have nang may ara sila nga strong political will on how to enforce the law but then sakto lang daw mo na siya. Okay, oo. So, anyway, so sa imo, subong, ikaw ano kaya, hindi kaya man nabilong sa PDP laban, no, Mayor? Hindi, NUP ko, pero sa totoo lang, grabe ko sa akong partido mo, very loyal, gid ko ya. But, nangayo ko, nagising siya mako sa amon, head sila ni kung Ferrer, ginabalang ko mo sila, engineer, alam ko kung ano, kay since before, do kumaga nakita ko bala kay tigakad pamata sa Davao. And then how many times naman ko nag-visit sa Davao, kag nagapamangkot-mangkot sa ila nga mga implementation kag performance sa mga Duterte, especially Sara Duterte sa Davao, doon nakita mo man bala nga subong mayor nako na I can see myself in her. Kumbaga, nang siya, nang ano man siya, nang siya man ang first lady mayor of Davao. Tapos siya man ang ginhand-in sang tatay sa bata. And kumbaga, makita ko bida akong pagalingon siya nga very strong, wala ko yan adlock. Amo na nga, basta sa insakto lang, wala ko yan adlock. Daw mo na. Daso na mo man na parehas mo na kami nga tandem nga gabangigay, manggani kami ni tatay. May mga programa man si tatay nga dapat ko may alam ko nga, like sa governance, kay duwan ng politika mo, may politika nga arab lang public service kin nga gabulig ka sa tao, may passion ka ng public service sa babisal mo mamuna. Pero but then you have the administration to govern. Ang tawag nga good governance. So dira na makita ang imo nga political will. Kay syempre kung too much ka man kalinyan sa imo nga mga empleyado, hindi naman maplastar ang imo administrasyon do man na. So nakita ko na sa iya nga performance sad ang iyang isa na siya sa mga top performing mayor sa Pilipinas mo si Mayor Sara. So amo namba ko si mga I can see myself nagkataon lang ating iya nga city kadako sang ira and then self-supporting city kay kadako sang ila local income. Okay, no? So anyway, we have pila pa Saturday, Sunday, and Monday, 3 days more to go, no? So, still, hoping ka mo kag guruta, no? Kadako na porsyento, Mayor, para sa imo, nga mapadalagan gid sa presidente sa 2022 elections. Hello? Mga 60% siguro. Mga 60% siguro, nakita ko man ang mga gesture bala. Nakita ta, nag-resign na siya sa pugpong ng pagbabago. Then ang uto, din yung pabulos siya na sa iya. So, may ang gesture may aragid patimaan na usual for position. Kaya kung sa Davao kung nagtawon ano nga abi nga
ma-withdraw to siya, agi-auto ipa Boston na. So, kuha na. Kumbaga dako na nga sinyales nga she will be running to a top position sa una na ma-file sa COC on the highest position nga padlaganan niya. Oo. Nasunti, nag-resign siya, nagkadto siya sa lakas sa CMD, which is ara na ang asang una mo man ang partido ni tatay mo. Pero I think, pag ako daan nag-dream ko nga ang Negros, na mag-support sa isa lang bala ka presidente, na makabuylog bala sa boto para sa nasyonal, para mabatyagan bala sa mga national officials na may persa gali ang taga Negros. So maybe almost man siguro sa mga mayors na arin sa Negros, hindi lang na sila maka-pour out man sa nila nga na balatyagon ng gid kapag gid tudo maga overt gid lang gesture, pero feeling ko laban sa mga mayors sa Negros Sara Duterte. Okay. Yeah, at least nakakuha makita sa mga sentimento man niya dira sa Ran Sara Negros and Padayuna Inday Sara. Mayor, thank you gid sa sininga time kag mayong gabi sa imo. So, madam, maraming salamat sa paghatag sa time and then paghatag sa oportunidad that I can share my sentiments why you have to support Mayor Sara Duterte. Sige. Salamat gid, no? Mayor, may mangilimutan, no, sa Banwa sa Lacasiliana. Anyway, siya ara sa NUP and ang tatay ni, no, former mayor Alberto Bordig Nicor sa PDP Laban naging isaya, no? So, galing kay ti ang ginkantuan ni Mayor Inday Sara Lakas MD. Amo na siya, no? Sa Lakas MD sa nagsumpa, no? Kay kabalo naman kamo karon, no? Ang PDP Laban, no? Gagamo mo, no? Ka rikot, no? Subong sa PDP Laban may Kusi wing, no? May Pacquiao Pimentel wing. Nagapakson sila subong. Basta palabot sa punto magkinasuhay ini sila. No, kung mag-desisyon ang Supreme Court, okay lang kung hasta palabot sa Supreme Court na or kumilek na. Pero una pag guro sa kumilek kung sinong kilalahon nga legitimate nga grupo, no? Sabahin sa Commission on Elections. Kung sa kumilek. So, magamos na, no? Nang okay lang kung magpabor sa faksyon ni Kusi nga amo ni ang kadtuan tani ni Sara Duterte, no, nga ma-substitute sa nag-file sa COC sa pagka-presidente Bato de la Rosa. Ako nisipon mo ani sa Bato de la Rosa do pinukaw lang ni sa kundo niya. Sang last October 7, no, nga ma-file sa COC. Pagtaw niya pa interview sa ito bagong bugtaw sa. No? So, si Bongo, gin-file man na, kay siling tana, ako personally, nambal man ang kuda, nakambal naman ko na sang ligad, kasi ko di ko ilan niya, si Bato, nila Rosa, di ko ilan ni kag si Bongo, di ko ilan ni, ito mapropakita, ito kung emosyonal sa kung saan, pamatipakita ang tao na lang para makakuha sang sentiment, makahahakot sang mga, paluloy porson, no? Pero amo gid na yung originally ang plano amo gid na nga di ko na sila may substitution, so matabo sini, no? Ang PDP Laban wala niya sang official nga kandidatura sa wing ni Kusi, no? So ay ni ma-withdraw na automatics bato ma-withdraw ni si Bongo amo nang bantayan taman sa Lunes hasta sa Lunes, no? So declare as vacant. Tetong wing naman niya to ni Pacquiao. Anyway, tupiko taman na karon kung okay na sa aton ang spokesman niya, si former Congressman Monico Puentevilla, no? Kay makatalandog mato sang palaligban taman to ang pagwa to sang picture ara si President Duterte, si Bongo, si Pacquiao, no? Nga nagkadto to sa Malacanang si Pacquiao. Ba nagasaling na to, ba si Minusurianay na to? Magamos niti, support na lang, isa na lang sila kay pareho naman sila nga taga Mindanao, no? Si Pacquiao kasi Duterte. Pero balaan ta na karon. So, matabo sini
ang kilalahon nga official candidate, no, sa pagka-presidente, to gabi hambal ko nag-file to, kag vice-presidente, either si Bongbong Marcos sa lakas si MD, ginatumod ko, either si Bongbong Marcos o kung si Sara Duterte. Pero ti sa mga mayors na mga 60%, ti labaw na abansin na no, nga ti si Sara manggid, ang padalaga noon bilang presidente. No, kaya nahuman ni tanan-tanan ti lakas si MD, biga pwede gina makakolisyon sa sa bahin sang PDP laban. Sinobala na dang nag-alagi nga opisyal sang pungsod Pilipinas sa lakas si MD. Former President Fidel Valdez Ramos, si Mr. Tobacco, former President Gloria Macapagal Arroyo. Di ba? No, ti mga alay na sa Dutertes bong. Kaya nag-isa ti Arroyo, ti nimo pa nga House Speaker pagwa niya sa ospital. Pag-clear sa isang Supreme Court sa bilang house arrest or hospital arrest na to. Di ba? So, hindi mo na pwedeng biyahan. So, siling na, kung ani kabi kay Atty. Ortiz, may plan A, plan B, plan C, plan D, plan E, plan F. Tanan na lang nga plan A. Kabisan ni makadto si Sara, pwede ka substitute. Karo ka na lang alang sa dito sa PDP laban, kaya nagaginamo sila, ti basi hindi pagkilalahon, ang substitutan niya, no, nga papilian sa palabuton ng eleksyon, di manginal and void ang iyang kakandidatura. No? Manginal and void. Kaya nga, hindi ma-acknowledge sa iyang grupo mo. Kaya according sa Comelec Omnibus Election Code, pwede ka lang iya makasubstitute, no, sa legitimate nga political party. No? Bisan hindi ka na member, pwede ka na nila i-adoptar. No, pwede ka na nila pasumpaon na dahil insigida. Adoption, no, ang terms na no? So, bisa hindi ka nila member. Basta, legitimate or ginakilala nga political party. So, ang substitution, dira ina siya ma-occur. Dira na siya masulod ang ginatawag nga substitution. So, hulaton nato niya. We will wait and see until November 15, 5 p.m. Okay, bukas ang Comelec dapat ma-substitute ini siya, no? Ano to kung substitute na yung guro, no? Or mapasa gini sa guro sang COC niya man no? Sa Commission on Elections, no? Nga substitute candidate siya, presidente man o kung vice-presidente, sila nga duwa ni Bongbong sa lakas CMD. No, si Bongbong ara na sa piyak man nga grupo, pero legitimate man nga grupo, no? Ang iyang ginupdan, and pwede man sa Japon, no? Nga i-adoptar dito. No, may grupo ka man o kung wala, pwede ka gig-adoptar. Provided nga may nag-file na dito, no, gadaan ka hindi makabig nuisance candidate. Tabla nga Filipino citizen lang ang ma-file. Di mo itong inambal na ton ka gabi. So muna, medyo nabasa nyo na kung anong mga posible nga magkaranabo until November 15. Amo nang bantayan ta. Tutok ka mo dire basta politika. Kung si Migo ta Hitler pa niya do ka nami, kaya pamatian mo. Basta politika, kagapin pa, kung nagapulo pangapi ka, no? So, upod kay Bro Utek, kag si Migo ta Hitler, kagara man si guard niya sugaw-sugaw, abe. Sadyag, katahom gini sumsuman politikas kapi, no? Anyway, sige lang, no? Basta ito importante, ang ato lang diniti, dapat servisyos muluyo, aragin, no? Hindi sila ngati, because sa kasikatan, because of popularity, mula na dayon, taon taman kung anong mga future naton, sila dara, kung sila na ibutang ta sa pwesto. 10 minutos sa kaligat sa tak ng alas 8 sa aton nga pagpalagad, by the way, no? Anyway, may concern kita diri na forward ta naman ini, sa bahinsang Central Negros Electric Cooperative, no? Ang dira kuno sa bahinsang Golden Gate Hills Subdivision, daw kada gabi kuno ka burnout nga pagtapa kuno alas 6 ka burnout, kagahon ka burnout tungong gabi ka burnout, no? So kapamangkot sila ano nindi man iloy palabot abi sa sa Seneco. Sige na palabot na nato niya. Kay buinas ng 30 minutes lang. Sa daw pangguba kuno mga home appliances ang opisyo sang Seneco. Anyway, don't you worry dira, no? Sa mga pumuluyo dira sa muna nga subdivision, langilan na no? So, gipalabot na ning concern na. I-troubleshoot na basi may mga
lost connection block ko kaysa ang sa mga transformers na isa block ko isa ang ma-fuse niya no nga permi kaguba kasunog no daw mo man nang labang ko isang ginalantaw ta mo no nga problema so dapat ma-fix ina sige lang kung hindi man subong gabi ma-fix by tomorrow so kuliton ta naman to sila nga makuan ang concern no bagay tido confirm mga nagabayad kay insakto tapos sa serbisyo hindi maayo no hindi kumo nga layo na sa heart of the city no permi na burnout may kinamatarong man ang mga consumers dira no sa alang-ilang area nga tagaan mo sa mayo nga serbisyo. Kung makita mga weather disturbances so kilok may mayo kung may bagyo may mga kwanda kay no may mga burnout so kung isa dumatingala ka man no so sakto na nga nagapataas ang bill o kita mo gulpiada patay gulpiada man andar o luwas pataas sa bill appliances mo guba pa. Sige lang no so damo kita mga listeners gali no sa bahin sa area sang Alangilan no may gabi lang sa kay Ma'am Gina Livingstone. Sige na time check na to report ni Bombo din sa Ubika Ario ang aton nga Comelec Provincial Election Supervisor no sang probinsya sa Negros Occidental Attorney Ian Lee Ananoria no ang may payag madiri kag nagabantay man sila no sang mga matabo no nga substitution diri sa aton sa probinsya pero I don't know kung may ari ni substitution do ay man gani pero posible nga matabo ini diri or pwede gid nga matabo ini diri pero sa kadugayon na do ay makita sa experience hindi may substitution na unless kung may mapatay na nga kandidato no nga buslan man sa kapareho niya nga apelido okay siyempre check taman ang pagpasar sang budget naton no sa probinsya sa Negros Occidental. Mga balita sa Negros Occidental Provincial Capital. Bobo Renes, may gabi press kamin. Sa tatlo kadlaw before sang antes matapos ang deadline no ginatag sang Comelec para sa pag-file sang withdrawal or substitution sa mga COCs na ito nag-file sila sa Certificate of Candidacy para sa 2022 National and Local Election Bombo Pons no wala as of today no wala pa sang may nabaton nga substitution or withdrawal no ang aton sining provincial Comelec office bisan pa sa mga banwata no kag syudad Bombo Pons so far ay pa ya no sang may nag-submit withdrawal ban or substitution no sa aton nga sa bugos nga probinsya including na diri sa provincial level nga mga kandidato kag suman sa mga banwa no kag syudad sa aton sining probinsya Bombo Pons no buwas still no bukas gapon ang Comelec offices naton magahulat no, kung may aragid man nga mag-file sa ina sining withdrawal or substitution no kay hasta pa din sa Lunes. Sabado Domingo bukas sila. Actually Bombo Pons kay ina sa aton konfirmasyon kay Attorney Ian Lee Ananoria Provincial Comelec Supervisor nga buwas ya definitely bukas sila no kay kahapon nakabato na siya sing memorandum from the Comelec Inbank nga Saturday bukas sila. Ang Sunday way pa sa ideya no kay iti mabalaan ko lang na buwas kung may another memorandum na mangipagawa ang Comelec nga mabukas Sunday no kasi naton until lang ni Lunes mo November 15 Bombo Pons no so kung magsarado mangin sila yung buwas Monday sigurado abrito. Yes, Monday pwede pa sila kingagaw. Kaya kuan man bupos mo ng office hour, no? 8 AM to 5 PM, no? Pwede sila diya magkakadto sa Comelec offices kung sa provincial level. Ngara gusto magpa-substitute at magpa-withdraw, pwede sa kadto sa provincial Comelec office. Kung sa mabanwa kay syudad, ngara gusto magpa-withdraw, magpa-substitute, pwede sila kadto sila tagsa ka mga local Comelec offices dira. Office hour. Bombo. Pwede yes. Pwede gina diya matabo. Galing ka daw ito na nga na practice niya sa Negros mo. Dudugay-dugay na. Sakto. Sobra ta 30 anyos sa media do kita Bombo sa may nag withdraw or nag
sub-abi, no? Unless kung may ara silang mention magina kung may napatay or na-disable siya, invalid siya, abi. Tiyan mo na ang ruling sa substitution. Kung sila nga daw nagbailuhan na pwesto o nag-withdraw sa iya sila kinuto, duwag niya Bombo Pons mo. Puti ka lang, titakbalo, basi pa man la, no? May ara, no? Proti as of today, wala iya Bombo Pons, no? So far, sa partya sa probinsya sa Negros Occidental. So, ang gusto nga mag-withdraw or mag-file sa ina sa substitution, personal sila nga magkadto sa community office. Bombo Pons. No? Why ni singkwan? Kaya personal gid ni. Why siling daw puro padala, be? Why? Personal kayo makadto. No? Kaya may pilalapan, ikaw dila nga mga dokumento, pratikamente kung mag-withdraw ka, pumapons kag sa... kung ma-file ka lang yan si OC, bisan padala mo lang yan mo? Pwede. Representative. Pumapons, pwede siya. Na, pwede personal gid. Kadto ka sa Comelec, pasyente kung mag-withdraw ikaw, no? Kahit palangib lang ikaw gid na. Kag natin may pilalapan na sila yung mga formas mismo sa Comelec. Kung withdraw sila or mag-pasab sila. Kung klaro, dali attorney Noria, nga sa bansang substitution, ang may mga political parties lang ang pwede na maka-avail sining substitution kay may ara ini sa tawag nga kunabla, Pons, no? Makuha ka gini sa partido. Isa na sa mga requirements na kung ikaw ang magpatigayon no? Sa substitution sa isa iya kay kandidato o kung nag-file si SNS certificate of candidacy. Tumatianta si Comelec Provincial Supervisor, Attorney Ayan Lee Ananoria. As of today, no, sa provincial level, wala. Kaya kabaton sa any substitution. As of today, Wala pa, no? So nga ito ng Comelec office, Attorney, ma-open Japon Saturday, Sunday, no? Kaya sa 15 sa Monday, ato last day of filing siyang withdrawal and substitution. Kagapon, naka-receive ka ni memo nga we will be open tomorrow kag-authorized to receive ang any substitution sa withdrawal. Pero sa Sunday, ay wala pa kami ka-receive memo kung okay. So, ipasyon ko lang Monday na lang, Saturday and Monday. Until, of course, kung may ma-receive kami memo today, i-announce ko man. Okay. Hindi kami receive Sunday. Okay, so ang klaro lang yung buwas sa opening ng Comelec. Yes. What time, Attorney, ganinang kwanta? Still office hour? Yes, office hours lang, 8 to 5 muna. Kung diyan ka mo, kung gusto mo magtanong ito or substitute, dito ka mo sa office, naging partner ninyo si OC. For example, kung may ma-withdraw sa ako, ang mga provincial level lang. Kung ever gusto yan, nag-file ka mo sa station officers, dito sa EO man officer. Okay, so kung sa mga banwa sila kasunod nag-file ito, man sila yung makatong mga Comelec offices? Yes, kung di nila file. Okay. Anong mga requirements ni Attorney in case sabi mag-file sa withdrawal or substitution? Ano mga adto sila the personal, may mga pinapaning mga document? Yes, may kami na annex sa may kami na form, pinapan nila, kag-i-submit sa mo. Tapos actually kung may sa item number 3 na dahil. Kasama kung sino mabulos sa tip mo. Tapos dapat, kung anong pasayas lang nga, kung gusto magpasubstitute or withdraw mo mag-substitution wala. Dapat may code na lito mo yung valid in the first place. Okay. Kung wala nga depende sa substitution. Okay, so ang substitution tanging apply lang sa may mga political party? Yes, sir. Ang gusto nga withdraw pa kung magpa-substitute yun, di have until Monday para ma-reflect ang inyong ngalan sa balota. I-think masugod na ang process mo sa balota by after sila. So kung if ever may intention mo, kung gusto nyo ma-reflect inyong ngalan sa balota, Monday is the last day. Bombo sa moto si Provincial Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria. So after Monday, November 15,
siguro ti ma-finalize na sa aton sa Community Commission Office no ang listahan nga ipasa sa region ko ti mapasa to sa in-bank para ma-finalize na ma-declare nga ini mga tao ini mga ngalan officially ng kandidato sa naituhay nga mga posisyon sa probinsya sa mga LGUs kaya muna ang ma-reflect nga nila no sa official ballot bungpos puti imot sa mga bahin sa ginatawag nga mga nuisance kung nabumpos sa isa tribulon kung anong proseso sini kay inisiyato na impormasyon na balaan naton ang in-bank kimalik in-bank iti bumpos ang may poder nga makadeklarar nga isa kandidato is a nuisance candidate Bombo Pons. Ganyan sa mga nuisance ni pang latiguhon ikong pagi. Hindi ba ito ba ilayin na nang ginadoso nga kung nuisance Multa? ka, multahan ka, Tapos Anong imulta nila kay nuisance na kay isla? do pila to sinmel. Samong? Tapos sa next to successive election, hindi sila pwede Mga gani nga nang samong sila kay wag ni bisan multa, wag sa multa. Galing kay tibong Pons nito mabla punggan sila kay ti sa aton niya kalay qualification dapat legal age ka lang able to read and write pwede ka na ka-file si usimo muna gusto sa mga loophole sa aton nga kasuguan man ati naghatag man sa kinamatarong galing kiti silingko in the end ang kumilik naton may final say ang hangin blag saka sa ulo ang hangin niya ginapagwa na sa buli. Kita mo sa nasunod, damo mga nabopos yung inoglambatso da sing kumilik, inogdirang ng sans. Bisan milyon pa nang imulta man ito tsansa nga madula man sans every time may filing sang si UC. May eleksyon. Sa senador si Pablo Plakabilog to nagbalay ka ng damo sa presidente, in due time ang kumilik sila ko may may jurisdiction ko may kinamatarong sa pag assess kung siya nga kandidato nuisance or hindi isa na bumos sa basihan nga nuisance kaning incapability mo bala nga mag-launch kasi mo sining campaign isa na sa mga kriteria nga gina-consider sa kumilik nga isa kandidato madeklarar nga nuisance candidate. So, mantay ito po sa Lunes, ang last day, kung basi may ara makaingagaw, basi kung may ara gidman, sapat niya sa probinsya, mag-withdraw or mag-patigayon sang substitution. Sa pagkabahan po po, sa update naman ni ato silinya budget sa post 2022 provincial budget, yung nag-aangat sa 5.9 billion pesos buong Pons. Ang tinalikdan niya petsages sinilang nga bulan nga sa Oktobre nagpagkaroon katapusan nga scheduled nga dlaw sa budget deliberation ang aton sining committee on budget sa sakuniang nga palalawigan ang pinakakwanto tong department ang kwan na hospital operation department sila to ginsalang sa tiligan nga petsages bumupons kaysa diri sa ginatanaw sunod sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer at ang pasyading sa ang panalawigan nga ginasiguro nila nga aton operations sa hospital mangin kwanbla ng sinita kompleto bastante kay espesyalmente dahil pitaklusubong niya sa panahon sa pandemya sa COVID-19 kailangan na pagin sa aton makoturan ang mga medical attention despite nga sa aton naglubo-lubo na kita sa kaso sa COVID-19 so ginpasiguro na ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga sa masunod nga simana sa maabot nga Martes kading man ang sesyon sa aton niya sa kanyang panalawigan Martes na schedule so ginpasiguro nga sa maabot nga sesyon this coming Tuesday ila na aprobahan, ila na ipasar sa third and final reading ining aton siniya nga provincial proposed budget. So sunod si kay Vice Governor nga wala man sing pag-iban wala man sing buhinan ining gin-endorso ng 5.9 billion pesos nga budget sa atong probinsya for 2022. Bombo Pons. Pamatihan ta pagpayag ni Vice Governor Jeffrey
Ferrer. We will have the last session for the budget for approval. On schedule, it's not delay. On schedule kami, wala iya delay. Ang approval, well, mas advance gani subong approval sa budget sa proposed budget for 2022. If you remember last year, late November ang gani. So ini second week of November. Kilala na mo na subong mo na problema pandemic. Kaga kilanlan ang serbisyo sang health ang response sa mga constituents it should be kilanlan mayogit. Bombo Pons, sa mga ito lang konfirmasyon na sa atong Vice Gobernador, yan yati sa mabot nga Martes, dapit sa 16, na? Ilan na maaprubahan sa third final reading ato sa 2022 provincial budget. So kung madayag man sa Martes, mas early ini isa ka semana, ibanudo man natin sa last year ng budget natin for this year, line of 2 na to, no, sa November, nga ginaprubahan sa aton sinisang guniyang panlalagigan. So mas earlier, mas the better Bombo Pons, no? Kaya ba ito, gabot sa holiday season, daw kadamo na sa mga aktibidades, no? May mga Christmas break na, tigasa din yung mga tigayon, na as early as November, dapat mapasar na, no? Ang budget sa aton sininga probinsya, Bombo Pons. Sige. Sa mga pinaka mga update report, kikan sa Kapitalo Provincial, inisumpo din si Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sige, maraming salamat sa kay Bombo rin Rubica. Report ikikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 27 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 8. Mabalik kita, matagita na pila ka mapanumdon pagbalik naton. At report ni Bombo Gracelyn Lobaton, ang pahayag sang aton Provincial Director sa pagpungko sa bagong hepe sa kapulisan sa Ringandao sa turnover kay naging patigayon. Bago na sa PNP Chief si PNP Chief Director General Junardo Carlos. Kaya siyempre tutukan kami pinag-latest investigasyon sa mga kapulisan sa natabo ka pag-hold up sa isa ka bangko sa Banwasang Ilog. Nakuha 1.3 million pesos. Sino naman nga mga tangkuloy kag sino naman ang mga utok pulbura ning mga suspects ni nga nag-hold up sang isa ka bangko. Sekta, sa ato sa pagpanabalik pagkatapos gidamang sini. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tion sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, gnakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
tubig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig.
Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kahibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan. Paradyo Bombo! Balik na rin sa ato sa ring pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time. 44 minutos sa nakaligan sa takna alas 8 sa gabi. Kamalang-alang kita Bombo Kim kay former Congressman Monico Puente Villa, no? Kay daw may pag-delayed sa ilang flight. Kaya baligin na alas 7. Ma-flight sila pakanto sa Cebu mo, no? So, daw na kuhan sila na delayed. So, sige anyway, pabawasan na to niya. No? Ang issue sa bayan sa kay Pacquiao, no? Ang nagpadulong sa palasyo sa Malacanang. Sekta na this time si Bombo Gracelyn Lobaton. Ang pahayag, no, ni Police Colonel Romy Palge, no, may katanan sa sing pagpungko sa bagong PNP chief sa aton sa nga pungsod Pilipinas. So retired na, no, si PNP Chief Director General Guillermo Elizar.
si Carlos na dugay-dugay ini kuno magatiner sa pwesto, no? So until 2023 kuno. Check tabi, no? Kano ko ba tuod ini, no? So reaksyon na. Ano mapaglantaw man diri ni Colonel Palge sa mangin dirato ni General Jonardo Carlos. Bombo Grace, sa report, please come in. Pons. So, Pons. Go ahead. Si Pons, as expected, no, halin sa aton nga provincial director nga si Police Colonel Romy Palge, no, sang Negros Occidental Police Provincial Office, ang masagihapon mo Pons, no, ang bagong pungko nga PNP chief, no, kagina lang gid nag-turnover sang command si Police Lieutenant General Jonardo D. Carlos Pons, a leader with character, competence, and credibility, no? Mabapons, manahambal ni Colonel Palge. So, sa ligan man sa gihapon aton mga kapulisan mabapons sa iyang pagpungko, no? As bag-o nga PNP chief, no? Kag ang kalabanan sa mga ginsuguran ni former PNP chief Guillermo Eliazar, ang iya man bobopons padayunon. So ang suporta sa mga kapulisan labi na diri sa Negros Occidental ang 100% sa gihapon, kag nagpasalamat man sa bobopons sa naghalina or former PNP chief sa Philippine National Police or bobopons ang aton sining colonel, no, ang aton nga provincial director bobopons very positive gid, no, sa mga pungko, no, nga leader sang PNP chief. So aton lang bantayan mo Pons, no, sa pagpungko ni General Carlos, si gabay pa na mapa-intensify ang mga gisuguran kag ang iya man mismo mo Pons nga plano so sa iya nga liderato. So mo Pons, matian ta ang pahayag ni Police Colonel Romy Palge. Kilala naman natin ang ating bagong Chief PNP. Kilala natin siya bilang isang leader with character, competence, and credibility to lead the PNP organization. So, Colonel, expectation po sa kanyang magiging pamuno? Si Sir Carlos po, kagaya ng sinabi ko kanina, si leader with character, competence, and credibility. Kaya maasa-asahan natin na ang kapulisan ay patuloy na maging mahusay, maaasahan po ang battle cry actually ni SILG. Kaya sa tingin ko na-recommend ng ating SILG dahil nakikita sa kanya yung battle cry na gusto ng ating SILG sa kapulisan, na ang kapulisan dapat ay matino, mahusay at maasahan. So, Colonel, ano naman po yung message niyo sa former po na PNP chief na si Police General Eliazar? Si Sir Eliazar naman ay ganoon din po ang nakikita ko sa kanya. Isang leader na may karakter, competence at credibility din po. Kaya siya po ay isang hinirang na PNP dahil nandyan lahat yung ganong qualification na isang leader para mamuno sa PNP organization. So, pasalamat tayo sa serbisyo na inaalay sa ng ating outgoing PNP at wini-welcome natin ang bagong PNP na kagaya ng sinabi ko kanina, isang leader na matino, mahusay at maasahan. Opo. Okay. Bombo Grace? Yes po. So, ang statement, no, sa naton nga provincial director na patian naton. So, bopon sa pagpungko ni bag-o na nga PNP chief na si Lieutenant General Carlos, ang iya gisini nga paghahandaan mo Pons, aside from police operations, no, kag mga anti-illegal drugs, anti-corruption na pag-away, si amo ni ang maabot na eleksyon, no, election 2022. So madugay-dugay pa ni sa gali nga mag-tener bilang PNP chief? Yes, Pons, amo na ang nakuha tang information, no, as 27th PNP chief na
nagapungko kag ginalanggid, no? Dugay pa ni siya mo post magaserbe na PNP chief sa aton sini nga pungso. By 2023 pa kuno sa ma-retire mo. Yung matabo mangin longest serving PNP chief ini siya ina kon ang magdaog nga presidente kaalyado sa administrasyon. Bantayan lang natin mo Pons, no? Kay mayara ding tion, no? Nga magbag-o naman ang mga decisions. So, aton lang bantayan kag sa mga pumuluyo sa ati among information nga pinaka updated gid, no? Nga bag-o na aton nga PNP chief Pons. Oo, mo gani, no? Sige lang. Hindi kita madula Bombo Grace siguro ang kampanya bisa illegal nga droga, no? So na number on priority gina. Yes, Pons ka gilamin nagid kay halin diri sa Visayas man na si Police Lieutenant General Carlos, no? Ang diri sa aton sa Visayas amo ang insurgency. So, wantayan ta mo Pons kung may development, no, sa iya pagpungko na mauntat ang insurgency diri sa aton nga probinsya. Okay, sige. Ati balauntan to karon ang latest sa follow-up to sang mga kapulisan to sa 1.3 million to sa may ilog. Ba to na do ginipusi-pusal na nila Bombo Grace how? Yes, Pons. So, paanta man sing kahayag, no, batayan lang sa Bombohanay sa gabi Pons. Okay, sige. Salamat, Gid. Yes, Pons. Ini si Bombo Grace din ba itong nag-report para sa mga radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat sa patrol. Sa kay Bombo Grace Lynn na baton oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 51 minutos na. Ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi. So, tiyan mo na siya, no? Makabanan ang ining mapagbag-o man sanay sa liderato sa Philippine National Police. Pabutan ng plano ni retired PNP Chief Guillermo Ilasara. Kay may mga ginapasuning, mapadlagan man sa kuno senador, no? Sa pungsod Pilipinas. Arada mga former Chief PNP naton, Panpilo Lacson, no? Bato de la Rosa. Basi kon siya ang maging next man nga senator nga anay PNP chief, no, sa pungsod Pilipinas. Ko na taon tagiban sa liderato niya, no. May manggid at least naga-learn bala kag may disiplina ang aton sa ring mga kapulisan. So batayan naton ini mga posible pa nga magkalanabo, no, dira sa area sang substitution, so sa punto sang substitution nga until November 15 Lunes, no, diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. So 3 minutos sa nakaligan sa takna ng alas 8 sa gabi. Diman sa bahin sa ato sa riyang para tuntunan, no. So para yun ang kamo sa pagpadala sa inyo sa ring entry sa ato sa ring promo ang 1 to Panalo Part 20, no, sang Star FM kag Bombo Radio. Subong sugod ay talinawagay sa mga tagdaog naton. So anom lang ka oras sa ginhatag deadline para sa mga winners nga kon sang matapos gani ang malawagan ang iya sila pangalan, no. So may anom ka mga oras sa pag-claim sa inyo nga premyo, no, worth 500 pesos na cash kag 650 pesos nga gift pack. Tikon sa bahon naton mga 1,150 pesos tanan ang premyo nga madala ninyo pauli, no, sa aton sa ring promo ang 1 to Panalo Part 20 sa Star FM kag Bombo Radio. Araw-araw baldi-balik pa premyo na may kasiyahan pa. Kabugusan nga 6 ka milyon ka pesos ang premyo nga igaparagtag nationwide, no. Sa 6 ka milyon ka pesos may ginama na dira 1 ka milyon ka pesos para sa aton nga grand prize nga may ika-74 nga milyonaryo sang Bombo Radio Philippines. 4 na magadaog sa tag 50,000 pesos kada rehiyon sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao kag sa National Capital Region, no. Kag syempre aton guaranteed prize diri sa siyudad sa Bacolod sa Grand Draw may magadaog gid nga 15,000 pesos bilang first prize, 10,000 pesos bilang second prize kag 5,000 pesos bilang third prize. No, so ano pang inhulat ninyo magpadala na sa inyo sa mga entries gamit ang masunod nga mga proof of purchase, no. Adlaw Lunes to Biyernes sagapanghatag kita sang mga papremyo. Isulod din sa puti nga sobre, no, ang mga masunod nga mga proof of purchase. Pwede ka mo dira makabutang sang isa ka empty stand-up pouch o kon label sang Silver Swan vinegar. Isa ka empty stand-up pouch o kon label sang Silver Swan vinegar, isa na ka entry kag lakipan ina, no, sang
isa ka empty sachet sang Silver Swan Wow Sarap in 8 grams o kon 4 grams equivalent na sa isa ka entry. Dapat may upod gid na ang Silver Swan vinegar sang empty sachet sang Silver Swan Wow Sarap. Pwede man nga makalakip sang isa ka sticker sang orokan isa na ka entry, isa ka coupon sa orokan isa ka entry, no? So isa ka sticker o kung isa ka coupon igatag sa inyo nga napagkita bisan nga promo sang Bombo Radio, pwede gid nga gamiton. Pwede gid nga ilakip bilang proof of purchase. Tagsa kapag bakal sa orokan, meron na sang sticker, so kwaon nang daag hapos mo na kwaon ng sticker, kaya pwede nyo na magamit bilang proof of purchase. No, kag ang coupon. Mangkot lang ka ba no? Kaya tagaan ka muna sang mga coupon nga napagkita bisan nga promo sang Bombo Radio, so pwede ina nga ipasakop. Nibot sa lingon nga 1 to panalo, ta subong 1 to panalo man nga coupon gamiton ninyo. So bisan ano lang nga coupon. Pwede man isa ka empty sachet sang Rexona D lotion sa bisan ano nga variant, o kung isa ka empty regular sa Rexona o kung junior roll-on sa bisan ano nga variant, isa na ka entry. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Kaya siyempre isa ka takop sang Alfonso Brandy, isa na ka entry. Isa ka takop sa Alfonso Brandy in any size, may light, platinum, zero o Consolara, isa na ka entry. Sa Alfonso Brandy, get sang lasang hanap mo. Kag of course, no, arada ang coupon sa Alpharate Pons sa Jewelry, your diamond and pearl house. So isa ka coupon, agatag sa tagsa kisa katos ka pesos nga balor sa pagbakal o kan pagpranda sang mga alahas sa grilo. Bisita na mga branches ni sa Dalan Guangco, J. Dillon Aldegar Iloilo Terminal Market, SM City, Robinson's Place, kag Plazuela di Iloilo. So isulod niyo na sa puti nga sobre, silyon sa mayo sa likod sa sobre, sulat imo kompleto nga pangalan, edad, address, contact number, importante man, pangalan sa proof of purchase, gagin gamit, kag siyempre ang title sa promo, ang 1 to Panalo Part 20 sang Star FM kag Bombo Radio, kag iniugid pagkalipat nga care of sa Bombo Radio Bacolod. Siyempre week number niyo marpagkalipatan. No, so tomorrow may until 12 kita, no, sa pagbaton sa inyong mga entries para sa week number 3, no, naton nga mga entries, no. Kay sa Lunes naman, sa November 15 to November 19 magalawag na makita another set sang mga winners, 3 winners per day, so total of 15 winners every week, no. Kag may ara ya makabaran sang 7 ka semana nga pagpanagtag naton sang aton nga mga papremyo. So the more entries you send, the bigger chances of winning. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 57 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi. May nabili na kita nga mapanumdom. Balik kay kita pagkatapos gilamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ila binigid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba.
apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, gnakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kagkaakig, sa bahayan sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog, Petsa 12 sa buwan sa Nobyembre tuig 2021. Ayon agad Bombo, Pons, Espino, nagpasalamat sa upapo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay,
ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus, nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sin kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawa ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Dayon si Jesus, nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuloo, luwason mo kami sa kalahot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako at nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kasaubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.
Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligad sa takna ang alas 9 sang gabi. Maayong gabi mga kabombo diri sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Kasubong man sa atong mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas sa bilog nga Pilipinas. Welcome na sa pagpalayag sang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Kakita man ang babatayan pinakita sa aton nga live audio streaming sa www.bomboradio.com. Ang aton nga official website is sa aton nga Facebook page sa Bombo Radyo Bacolod. Sa subong nga gabi ako naman liwat ang inyong mga kaupod Bombo Zaldi Foro II. Adlaw naman kita sa Biyernes, petsa 12 sa bulan sa Nobyembre sa ito 2021. Sa ato niya pagpangalagad kita ang pag-oopdan sa ato niya Bombo Patrol Reporter, Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton. Karon kadto na kita mga kabombo sa ato niya mga headlines sa nagapangunang balita lokal, national kag international. Una kita sa ato nagapangunang balita lokal mga kabombo didto sa bahin sang Southern Negros. Labi na sa bahay niya sang Kabangkalan, mayara naman to sunod-sunod na nga nagaluntad nga mga pagpang-hold up kag kinawatay. Aton dugay-dugay man hibaloon kaupo ng aton niya Bombo Patrol Reporter ang bahin naman niya kung ano ang eksplanasyon, kung ano ang investigasyon sa aton niya nga Negros Occidental Police Provincial Office na tuhoy sa sininga problema. Ano ang tikang sa aton niya mga kapulisan nagod niya matapna kay pila na ka mga sunod-sunod nga insidente kung sa diin ang ilaya nga masami nga mga target mga kabombo inang mga lending companies. Ang inang mga nagapanukot bala nagalibot-libot sa ilaya mga miyembro madamo-damo naman sa mga nabiktima. Nadumduman nato ng una tong san nakaliga dito ya sa isa ka pension house kung sa diin nagatulog inang mga collectors sa nasambit ang cash collectors ang mga nasambit yang lending companies kung sa diin niya tigin sulod gito gani dito sa pension house. Sa sinakaligad niyo mga kabombo, mayara naman ginsundan naman mga kabombo. Mayara naman niya sang ginhold up, ginbantayan. Tatlo gito ka mga empleyado sang kooperatiba ang ginhold up dito ya sa bahin sang Sitio San Antonio, Barangay Hilamunan sa syudad sang Kabangkalan. Sunod gani, papauli itong tatlo nga kabahin bala sinang dongganon mga kabombo matapos sila yung nang pangkolekta sa mga cash gikan sa ila yung mga miyembro gulpiada lang ni sila nga ginbantayan sa mga katubuhan ng bahin niya sang nasambit nga syudad. Mo na mga kabombo ang kadelikaduhan bala walang tawo naton daw sa ulado nila kundi nga agi kundi nang hulag sang sinang mga cash collectors. Anong plano? Anong mahimo sa aton nga mga otoridad
sa aton nga kapulisan sa bayan niya sang Negros Occidental Police Provincial Office agud nga matap na ini madakop kung sino man ang mga suspetsado sa ginabuhat na iyang pagpang-hold up, ngawat, pagpanulod sa ng mga cash collectors sa nasambit nga mga lending companies. Magluwas dira no mga kabombo, dugay-dugay aton man nga hibaluon ang iban pagit naton nga mga balita, kalakip na ang turnover of command sang hepe sa Banwa sang Manapla kon sa Manapla Municipal Police Station kasubong man sang Isabela Municipal Police Station. Ti baloon naton kung sino naman ang mga panibag-o nga magapungko ya sa opisina bilang mga hepe sa nasambit nga police station kaya kung sa diin naman magasaylo ang mga original nga nagapungko sa pwesto. Dugang pagit natin nga balita no mga kabombo, pisar nga ginbag-o na no ang curfew hours diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental gikan na sa karon alas 12 sang tuang gabi hasta alas 4 sang kaagahon. Ti malipayon gid ini mga mahilig magpulo pagabi sagwa magluwas siyabi sa mga negosyante ti mayara yang iban yang mga luyag pagid maglago-lagaw no ti alas 12 na sa karon ang aton nya curfew sa Negros Occidental tubtob alas 4 sang kaagahon. Pero pisar sina ang biyahe sa mga series bus ti wala sang pagbag-o. Amo na napahanumdum no kay basi bilang iban magpinsar nga nagtemprano o nagagabi na ang aton nga curfew hours katama magasugod kay among man gihapon na pagbukas ti abi nila base isang iban malawig man ang oras ang pagbiyahe sa aton mga series bus. Ti amo na no may interview man kita dugay-dugay sa tigpamabaya sang kumpanya kung sa DNT amo na ko no wala sang pagbag-o sang biyahe. Balo naton ni dugay-dugay ang dugang nga detalye kaupod sa aton nya Bombo Patrol reporter kay Bombo Gracelyn Parcon Lubaton. Samtang sa dugang pagit naton no mga kabombo ti sa aton pang mga balita diri sa lokal ang aton nya COMELEC no Commission on Election office diri sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sang Negros Occidental kasubong man ang mga local offices sa mga banwa kag syudad ti wala sila sang may nabaton gin no sa syudad kay sa probinsya parehas nga wala sa nakabaton sa mga withdrawal kag substitution sa mga nagapadalagan niya sa 2022 elections. Hasta na lang sa Nobyembre 15 ang deadline niya para sa substitution ti bulubantayan naton kung mayara nga magligwat ang pinsar mag-withdraw sa ilaya kandidatura o kung magpa-substitute mga kabombo. Samtang sa dugang pagid naton nga balita no mga kabombo, kadto naman kita diri sa aton nga balita sa national ti si Vice President Lene Robredo nagpanindugan nga illegal ang term sharing sa tungasang presidente kag vice presidente. May ibanuan naton may mga nagalapta nga mga balita may posibilidad kuno may iban nga nagahambal no nga mahimo may mga suggestion nga ang kung magdaog gid man si Sara Duterte o kung si former Senator Bongbong Marcos sa pagpadalagan niya kung sino man mapadalagan bilang presidente kag vice presidente salon kon sa 6 years nga termino ti pagasalon 3 years sila ang una magapadalagan nga presidente kung sino sa ila kag ang masunod nga 3 ka tuig igapasa sa vice president. Ti panindugan niya ni Vice President Lene Robredo ang term sharing sang presidente kag sang vice presidente makabig nga illegal. Tiyan mo na no, ang iyagi dyan nga panindugan, illegal na siya. Kaya hambal niya gani, sa idalom sang konstitusyon, ginbutuhan na para sa 6 katuig, hindi para sa 3 katuig, kaya ipasa sa iban. Muna panindugan sa aton nga vice presidente sa karon no, nagapadalagan man para sa pagka-presidente. Samtang sa dugang pagit naton nga balita national mga kabombo, ang lakas CMD naman o kon Christian Muslim Democrats kung sa diin niya dito nagpanumpa naman si Sara Duterte, ang presidential daughter, nagpasulod dito yan no mga kabombo ti amo na sa karon ng ginalantaw kapag sa pagsulod niya sa lakas CMD magapadalagan ni siya it's either presidency o kon vice presidency para sa 2022 elections.
Ti ang iba nagahambal nga mahimo si Bongbong Marcos sabi mapadalagan presidente kag mahimo ang iya mangin running mate as vice president ining si presidential daughter Sara Duterte mga kabombo pangti ang lakas si MD luyag nila kuno kung magpadalagan si Sara Duterte sa pagka-presidente mismo. Amo na yang ilang ginasuportahan nga kung magdalagan para sa aton nga estado, sa aton nga pungsod, si Sara Duterte, luyag sang ilayang partido nga magpadalagan ini siya bilang presidente. Muna no. Samtang sa dugang paginaton nga balita, sa bahin gyapon sang politika, si presidential daughter Sara Duterte, nagapanugyan sa iya nga mga supporters sa dira sa mga nagapanawagan ran Sararan nga hindi magtipon sa COMELEC office sa tunga sinang pagpanugyan nila nga magpadalagan siya bilang presidente. Dira sa aton yung mga pumuluyo sa mga nagalantaw sa subong sa aton nga Facebook Live nagapamati sa radyo sa inyo nga panulok si Sara Duterte o si Davao City Mayor Sara Duterte magapadalagan gid man ihan presidente o kung hindi. Kaysa ato niya mga political analyst yang panulok ti mapadalagan gid o makita na kuno sa giho sa hulag nagbuya dito sa iyang election bid bilang re-election sa pagkaalkalde sa Davao City ti ginpabuslan sa iyang utod nga si Baste Duterte ti muna sa karon ng ginalantaw ta nagsulod dito sa lakas CMD ti nga isa ka nationalist party ti isa ginabulubantayan ng posibilidad kung saan ni siya masubstitute sa mga padalagan sa aton nga pungsod Pilipinas mapa-presidente man o kon vice president. Samtang sa dugang paginaton ng balita ang bag-o panibag-o na sa karon ng mga kabombo ng aton bagong pungko nga Philippine National Police Chief o PNP Chief ang panibag-o sa karon nagbulos kay General Eliazar si Police Lieutenant General Leonardo Carlos kasubong man ang aton nga Armed Forces of the Philippines ginbulsla naman sang panibag-o nga leader ini si Chief si Lieutenant General Andres Centino mga kabombo ti ang aton diri sa kapulisan niya kay PNP Chief Carlos ang kasubong man ang iyang panugyan gihapon ang iyang tutok diri sa operations batok sa mga krimen sa batok sa illegal nga droga. Amo gid ang focus gihapon no criminality kasubong man ang illegal drugs. Ipasan yugon pagid amo nang iyang promesa ti bulubantayan niyang sa mga masunod pagid nga mga mandato sang panibag-o nga PNP chief kung ano ang mga panibag-o nga mga pulisa nga ipatuman diri sa aton nga pungsod na hanungod dira sa pagbantay sa illegal nga droga kag sa krimen. Sa bahin sang AFP si AFP Chief Centino ang iya man nga tutok ang pagtapos man gihapon sa local armed conflict sa mga nagarebelde sa aton nga pungsod kaya ngay ang iya nga promesa antes matapos ang termino ni Presidente Duterte tapuson man sini ang local armed conflict. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time 48 minutos na nakaligat sa takna ng alas 9 sang gabi. Kaya karon mga kabombo, no, ato naman niya katuan ang mga balita naton diri sa lokal sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros Occidental na hanungod naman diri sa aton nga mga balita ilabi na ang sa karon no ang didto yang sunod-sunod nga mga pagpang-hold up mga kinawatay sa bahansang Southern Negros ti medyo delikado ginakakulbaan naman syempre sa mga pumuluyo sa dito nga bahin nga lugar kay syempre wala ka kahilwayan mo kay base sa karon na mo pa lang na ang ginabulubantayan ng mga collectors diray sa mga lending companies base bala sa masunod ang iba ng mga pumuluyo amo naman ang targeton di hasta hindi na matap na ti anong kahilwayan ano ang kasiguraduhan sa mga pumuluyo nga hilway sila base bala hinali na lang sudlon sila sa ilang mga negosyo abi sa ilang mga panibalay tutukan sang armas kay nang mga
nagapang hold up sa dira nga lugar gapangawat ti mga armado. Tiyan mo na ang delikado, no? Sa kapigaduhon sa subong, mayara iya nga gapakahapos na lang. Tiyan ang mahimo sa mga kapulisan naton dira. Ano ang ilay nga pagahimuon, agod nga matapna ang inaya nga mga problema diri sa aton nga probinsya, ilabi na gay dito sa bahin sang Southern Negros mga kabombo. Yara na no sa piya kalinya makaupod na nato ng aton nga bombo patrol reporter antes na no aton na hibaluon man syempre ang estado karon ng sitwasyon diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Kaupod kay bombo patrol reporter Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton. Please come in. Yes, Bomozalde. So, may gabi, no? Kag sa aton sini nga mga kabombo. So, Bomozalde, sometime naga-plaster kita, mga katulad sa aton nga mga balita. So, Bomozalde, nahon ta, no, pagina, nagpatigayan sang turnover of command sa ato nga, sa duha ka mga leader, no, sa Manapla Municipal Police Station, Bomozalde. Kagagapon, dito man sa Isabela Municipal Police Station, mayara man sang pag-turnover sang command. Natabo ini sa Bomozalde, natabo ini sa diri nga kampo sa aton sa Negros Occidental Police Provincial Office. So Bomozalde, ang ini nga turnover of command may duha ka mga rason, no? Sa discretion o kondisisyon sang PNP chief kag discretion man sang mga municipality mayors, Bomozalde, sang Manapla kag sang Isabela. So, Bomozalde, ang ang hepe dira sa Manapla, no? Manapla Municipal Police Station, ang Music Police Major Jovito Bose. No? Ang nagbulos sa iya, si Captain Jinic Bermudez, which is amo ni siya Bomozalde ang hepe man sang nagigad sa Manapla Municipal Police Station. So nagbalik lang siya kay gikan ni siya Bomozalde sa schooling, no? Duha ni sila Bomozalde sang hepe man anay sa Isabela Municipal Police Station nga si Police Captain Joseph Partidas, no? Sang una dito man siya sa Isabela, nagbalik man siya Bomozalde. Kag ginbuslan niya, no, si Ryan Villasario. So bali si Police Captain Ryan Villasario, no, ang former hepe sang Isabela Municipal Police Station, ang hepe sang nadula ini or nag-schooling ini si Joseph Partida. So nagbalik naman siya Bomozalde. So duha tanan sa mga pag-o nga mga hepe nga nagbalik man Bomozalde sa ila tagsa-tagsa ka mga area of responsibility Bomozalde. So ato ang mga former nga dira nakapungko ya sa nasambit nga mga banwa Bombo Grace din ni sila ibutang. So Bomozalde, ang duha ni ka mga former hepe, no, sang Isabela Municipal Police Station kag Manapla Municipal Police Station ang ara sa karon sa Nokpok o kon sa Negros Occidental Police Provincial Office para nga magkulat man sa ilang new assignment, no? Samtang wala ka naka-decide or naka-decider ang aton sini na provincial director nga si Police Colonel Romy Palge. So, Bomozalde, mo anta ang pahayag, no, sang deputy or ang deputy spokesperson sang NOCPO nga si Police Lieutenant Abigail Dinasco. Dali lang gete ang inang mga mayara naman sila nga nahatag ng mga promisa Bombo Grace kon anong ilang plano sa ilang mga pagpungko dira sa ilang panibag-o nga police station. Yes, Bomozalde, mayara gina may promesa pang wala man na disclose pero kay bago pa malang, no, ang aton sining nga mga bag-o nga mga pungko o kung nagbalik man yun sa ilang posisyon sa nagligad, ang syempre patayon na nila ang pagservisyo with intensity o more pang paayo ba lang nga pagservisyo kay ang aton sining nga mga municipal mayor so Bomozalde nag wish Disney or nagpangayo gid, no, sang mga hepe nga hindi man sila nga ang mga hepe tadrado hindi naman gid maayo nga ila pagserbisyo but makambal ka ba lang
gapangayo sila sa mas mas tanda o kubaga o kung Kaya kung kis no? Bombo Grace, Better na, yes. kaya kung kis ang pagbago-bago sang mga hepe be sa mga police station, kay kabalo naman kita nga ang pagtiyog-tiyog nila ya daw regular na gid man na yang pagbulos-bulos sa mga pwesto, ti kung kis makamaayo gid man na kay kung butangan sang panibag-o, ti may panibag-o man siya mga diskarte mo may mga panibag-o nga makabulig gid bala para ya nga matap na mga problema sa nasabit nga mga banwa abi o konsyudad. Bombo Grace. Depende man na bumusal din sa ilang performance kung medyo maluya ti may yara man sang tawag pala nga assessment o kung evaluation. So naga-evaluate siguro ang mga leaders ng LGU, no, kag according man sa mga nagkakatabo sa ila nga mga lugar Bombosalde. So naghangyo sila sa PNP Bombosalde nga pag himuon pagid, no, better pagid nga pagservisyo sa mga kapulisan. So arigin balik na kag ang ining si Police Major Jovito Bose Bombosalde wala pa sa kalabot, isa ka tuig, no, mga more than 6 months pa lang siya dito sa Manapla Municipal Police Station. Kag ining si ang isa, no, sa Isabela na si Captain o kung si Sir Villasario Bombosalde ang nakalabot niya sang isa ka tuig. So ang minimum ginigre or maximum being nga pagtinay sang isa ka pulis Bombosalde 2 years, no. So wala sila kalabot 2 years Bombosalde kag sila na islan sa mga bag-ong hepe. Sige, pamatian naton. Yes, Bombosalde. We had a turnover of command the other day and just this day as well for our Manapla Chief of Police. The former was Major Bose and incoming or ang bago natin si Captain Bermudez. And sa ano po natin ma'am, sa Isabela, it was Captain Villasario, napalitan na po siya ni Captain Partidas. So both of these ma'am, turnover or change of command was the discretion of our Chief PNP, and that is the wish as well of our mayors na they think that this Chief of Police na ipapalit sa kanila is not more capable, ma'am, or equally capable naman, but they can perform better sa Manapla MPS, ma'am, si Police Major Jovito Bose, ilang taon na po siya nanging hepe dyan sa Manapla? I am not exactly, ma'am, but hindi ko po siya umabot ng 1 taon, pero lumagpas na po siya ng 6 na buwan. Si Sir Villasario naman is 1 year and 2 months. So, ma'am, itong mga bago sa Isabela po tayo mauna, no? Yung bago na si Police Captain Joseph Partidas, saan po siya galing? Actually, both si Captain Bermudez and Captain Partidas had their schooling, ma'am. So, nakabalik na po sila. They were the former chief of police on those municipal police stations. So since nakabalik sila, bumalik na po sila, ma'am, sa kanilang position. So that is the main reason, ma'am, actually, other than the PD's discretion and the mayor's discretion. With Major Jovito Bose po at saka si Captain Ryan Villasario po, ma'am, saan po i-assign? As of now, nasa headquarters na po sila, ma'am. They are waiting for their order kung saan unit po sila i-assign. So, ma'am, may mga pag-turnover of command pa po ba na mangyayari ngayong buwan ng Nobyembre? Sorry, not really sure regarding that, ma'am, Grace, but what I could say is we will be expecting a lot of turnover of chief of police by these following months, especially because it's before election. So, malamang sa malamang, ma'am, there will be shift, no? Bombo Grace? Yes, Bombo Grace. So, amo to ang pahayag ng ikan sa deputy spokesperson sa NOPO. Hindi na man bago sa ato ng reshuffling sa atong mga PNP officers at yung mga anay naman na mga hepe nag-schooling, syempre kinahanglan man na nila Bombo Grace para mapasaka ang ilaabing ranggo
kay kabahin na sa requirements para magpasaka sang ranggo sa pagbalik natural lang man nga nagakaigo nga ibalik man sila nga pwesto. Bombo Grace. Yes, Bumuzalde. So, kung ikaw isa ka pulis, no, kag ikaw Bumuzalde, mag-pooling pala, no, mabilin ka man. Pero kay subong na panahon daan, dapat baka ka man sa paghingo sa pamahagi nga hindi ka mabili, no. Importante, Bumuzalde, no, saan pa nga manubuin mga posisyon, dapat mangin transparent ikaw kag ito man no sa paghimo sa maayong nga serbisyo para sa mga pumuluyo. Moged, sige. So, more ano pa mo sabi no? Ang pag-turnover sa command, labi na gid palapit na ang sikon sang eleksyon. So, mo sabi, din ko ang taman sang pahayag again ato sa spokesperson sa regarding wala pa mo sabi sa sunod-sunod kapag kinawatay o kung pagpang-hold up sa southern part sa aton na probinsya. So, mo sabi according sa aton spokesperson na imuon nila ang mga tikang no na madakpan ng ini nga mga suspect mo sabi ibisan tuod nga wala pala sang patay no kung saan napilasan man di sa pagpang-hold sinilang gid o kung kawatay no mabusalde especially sa isa ka bangko dito sa Hinubaan no banwasang Hinubaan. So according sa iya mabusalde may ara sila sang paghimuon no sa police visibility bala baga oo there's something to do with the police visibility kag ang ilang checkpoint no sa gihapon ara sa gihapon kag ang surprise checkpoint mo Salde ginakandak Manila kag ang mensahe pag mo Salde ni President Abigado Nasco sa mga tag-iya sa mga establishment especially sa mga bangko so dapat may natawag nga intense nga security mo Salde kay sa aton pagkahibalo sa amo to oras nga gin sulod ining isa ka rural bank sa Banwasang Hinubaan wala sang security image mabusalde kag ang CCTV camera abe no pigaw no so ang ginahambal lang is maghalong kag doblehon ang security no kaya ato sini nga mga kapulisan mabusalde ang magahimo man sa mga tikang so dapat partners ta diri mabusalde mga biktima o pumuluyo kag ang mga kapulisan. So, isa pagit nyo daan mo Grace ang sa dito sa bahin sa aton nga mga Southern Negros sa dira sa Hinubaan ang mga nagabuhat sang krimen mga armado man delikado gid sa aton mga pumuluyo kung natabuan nabi nga mayara pag ito sang ibang nga persona bis kan wala iya sang kahilabtanan dira sa ginaobra magluwas pa mismo sang ilang mga biktima maulamid pag ito mo Grace. Bumuzalde. Okay. So, Bumuzalde. Hello. Bobo Grace? Yes, Bumuzalde. Okay. Medyo may problema lang no sa atong nga technicality. So, Bumuzalde, sakto nang ginambal mo no nga may maulamid sa ginahimo sa mga suspect na pagpanghulap o kung pag mangawat. So, dapat aton sinihimuon mangin alerto ko sa permi kag hindi magsalig Bumuzalde. So, kag isa pagit Bombo Grace nga dapat madakop gid ni kay kun na mo na kulang taon naton daw ka organized crime bala Bombo Grace kag sunod-sunod na makaalarma na kay sunod-sunod na gid daw wala na sa ginakakulbaan kinahanglan na gid siguro ang dugang pagit nga police visibility ang pagpatrolya pagrunda sa aton mga kapulisan pwede man daghan makabulig ang aton mga kabarangayan Bombo Grace. Yes, Bumuzalde bisan pa nga hindi makaalarma no apang sa mga tion adlaw dapat ang police visibility mahimo gid Bumuzalde kay from time to time ito nga balaan yung mga insidente mga katabo kag amo ni no bisan pagpangawat lang kay posible man Bumuzalde nga magresulta sa pagpatay or pagtugas ang casualty Bumuzalde sa aton mga kauturan
So, ang southern part sa nag-occidental, no, Usalde, ginamit, ginabantayan din subong sang, tuman sa mga pagbantay. So, ang atong sini sa mga kapulisan, no, especially sa nag-occidental, investigating as well, at sa this moment, wala pa manatakpan ito. Wala pa manatakpan ang mga so, dapat, takpan na sila dayon, kaya para na magsige-sige ang ila sila nga pag-biktima sa mga establishmento kung sa iban pa nga mga pwede makawatan ng masaldi. So, pamatiyan po masaldi ang pahayag sa Deputy Spokesperson sa NOC po nga si President Abigail Nasco. Our CBD incident and incident relating to yun ma'am, pagkawala ng mga properties natin, isa natin sa trabaho ng kapulisan as we all know. And since these things are occurring, sunod-sunod na pagnanakaw, we will be strengthening ang ating measures, gaya nga ng sabi mo. Ang unang-unat naman talaga dyan, ma'am, na ginagawa natin isang police visibility, ma'am. When the police are visible, it gives them parang kung baga ma'am hesitant sila na pasukin o magnakaw o gumawa ng hindi maganda kasi andyan ng police. So, yung police visibility natin, ma'am, unahin natin yan. Ang ating police assistance desk along with the Christmas season, ma'am, will also still be visible. And our provincial director as well has noted these activities and hindi naman niya yun ito pinapabayaan. So, yun ma'am, ito ang gagawin natin na mga measures para maiwasan or hoping na wala nang mag-occur na ibang thievery incident or theft incident sa Negros, especially sa southern. Kasi po ma'am, dun sa isang municipality, specifically sa Hinubaan, isang bangko po yung lately lang ang biktima, 1.3 million pesos. Oo. Yes. So ngayon po ma'am, ano pong may idea po ba kayo kung nadakip na po yung suspect? As of now, ma'am, wala pa po tayong progress related to that. Hindi pa po nahuhuli ang suspects and perpetrators sa nangyari na nakawan sa Hinubaan. Always naman pong visible ang ating checkpoints other than our borders. Meron din po tayong mga checkpoints na meron po tayong surprise po na checkpoints, meron po tayong schedule. So, iyon po is part na ng ating sistema and part na po na ginagawa natin. But with these incidents, that there is nothing wrong to add ang ating mga surprise checkpoints. For example, instead of 2 is gawing 3 kasi gano'n naman po talaga, ma'am. So, ma'am, ano na lang pong mensahe mo sa mga ganito po, mga bangko, mga lending corporation po, na para po na maiwasan na maging biktima ng pagnanakaw po, ma'am? Oo. Yun, ma'am, ang message ko po sa ating mga staff, we hope, we're really hoping that through our media, narinig nila, ma'am, ang mga incidents the moment. So, ingat-ingat po sila, ma'am. And dapat hindi nila luwagan yung security nila. CCTVs must be on all the time. And ang security guards po, ma'am, which is something na wala po dun sa Hinubaan, is dapat po talaga meron. Kasi dapat naman talaga may security guards tayo, ma'am. Bombo Grace? Yes, Bombo Zalde. So, ang matong pahayag, sa aton sining Deputy Spokesperson sa NOC po. Magluwas sa aton kapulisan natural man nga kabahin man sa aton dapat mga pumuluyo ang pag-ulo aligmat ilabi na sa mga bangko gidya kaya syempre Bombo Grace importante ginayang bangko may ara sang security guard securities kay may ara sang kwarta mo tiyang kwarta nga daan aga laway-laway gid na mga kawatan kung may ara sila nang hibaluan nga may ara sang kwarta. Yes, Bombo Zalde. So, dapat, ang aton sining mga establishmento, labi na gid ang mga bangko. So, ang inyo dapat nga security, mas, mas bakod, kontra sa mga magtuyo nga mga awat, Bombo Zalde. Kag ang CCTV, lalapot nga, physically, may security, di ang ginabulig pagid sa CCTV, lain pagid Bombo Zalde mo. Ang klaro nga CCTV, Bombo Grace. Yes, dagaranta, ang klaro
nga CCTV. Kay may ara CCTV nga display lang Mamusalde, wala man gagana, no? So, Mamusalde, ato na nabantayan ko an update regarding sa mga suspetsado nga susubong, no? Ginalaot pa sa atong mga kapulisan. So, Mamusalde, kadto kita sa iba naman nga balita, no? Antas ng pahayag ang spokesperson sa Viacar Transit Incorporated, Bombosalde, regarding bala sa pagbag-o sa atong curfew hours, no, diri sa Negros Occidental. So, by category ato mo, Bombosalde, may ara nga 18 and above, 12 a.m. to 4 a.m. ang ila sini nga curfew hours. No, pag ang sa 18 and below, Bombosalde, nag-retain lang, no, 10 p.m. to 4 a.m. So, naghalog-halog ang curfew hours ang 18 and above Bombosalde diri sa Negros Occidental. So, isa sa mga posible Bombosalde nga makabangon diri, no, kanami tabi nadasma kita. So, isa sa mga try nga magbangon ining pagbiyahe-biyahe bala Bombosalde. So, according sa aton sining spokesperson nga si Ma'am Jade Ceballos, wala pa pagpag-o Bombosalde sa schedule, no, sang biyahe. Amo man sa gihapon 10 p.m. sila gihapon Bombosalde naga-off o kung naga-untat sa pagbiyahe. So depende man inagani Bombosalde sa kalayoon sang lugar balay sample sa Hinubaan, banwa sa Hinubaan. 5 p.m. pa lang yan naga-untat na sila Bombosalde sang pagbiyahe. So bantay-bantayan lang ko ng Bombosalde kay base magpadayon, no, ang pag nabuot ba sang kaso sa aton sining probinsya, didira na bag-o ang schedule sa biyahe sa aton sini nga Series Bus Company. Bumo Grace, kay syempre ang iban medyo malayo-layo gid man ang biyahe mo, ti ang iban mo na gusto nila nga magulo gabi man abi nga magwa ang mga bus, kay ang iban iyawan na hindi na sila kalagas mo. Halimbawa abi ang ilang out sa ilang ginhalinan niya, medyo alang-alang na sa oras, di wala sila may mahimo kundi magtulog na lang kung sa diin sila na gabihan kay wala na sang salakyan. Bombo Grace, ti hapang ti mahimo lang na kung magnubo pag idang kaso may posibilidad basi maglawig man ang antes mag-cut off ang biyahe ang series bus, ti ang mahimo sang pumuluyo magsunod syempre kay para magnubo gid ang kaso. Yes, Bombosalde, dugay man nga nagastik lang kita sa gihapon, no, sa last days nga off sang biyahe sa aton sini nga mga buses, especially dira sa Viacar Transit Incorporated. So, bantay-bantayan lang naton Bombosalde, especially sa mga nagabiyahe gid bala, just like sa akon kung gusto ko magpuli tani sa time sa day off ko, no, gabi na ako na Bombosalde. Gusto ko na tayo magpuli pero hindi ko kapuli kay tungod nga wala naman sang biyahe. So, tani magbag-o na ang schedule, magbalik na sa normal Bombosalde. Sorry Bombosalde, mamatian ta ang pahayag sang spokesperson sang Viacar Transit Incorporated nga si Ma'am Jade Ceballos. Wala pa man, no. So nag-stick kami gyapon sa amon ang schedule, no, sang changes sa amon nga mga schedule. Okay. So, ma'am, sa pagpadayon din nga pa-implement sa among klase nga curfew, 12 a.m. to 4 a.m., may plan naman, no? May plan naman ang inyong company nga mag-change the schedule sa biyahe. Posible kung nakita na namon nga halos okay na kami sunod man kami sa whatever protocol nga ginapapanaog sang sang LTFRB kag sa mga LGUs. So kung nakita namon nga so far okay na kay daw tiga amat-amat naman gid, no. Kami maamat-amat man kami dugang sang amon nga trips kag pagkatapos ang depende na siya ang sa mga curfew kahit sa mga lagyo bala nga mga lugar kinahanglan ginamo niya nga mag-early kami nga untat dito kay tungod nga way naman na sa mga pasahero sa amo na ang chimpo kanti kami sa subong ka pa man kami sa iban nga mga kabanwanan sa kasyudaran bala sa ila mga curfew man. So kung pag normal naging siguro pwede kita kabalik sa normal man nga biyahe na asta sa aga nga mga Pusubong asta lang di kami alas 10, depende sa kalayoon, no, may ara man alas 8, alas 7, like ang sinubaan daw. Ang amod, ang alas 3, alas 5. So, tatawon ta kahit si gamat-amat na maginubo ang kaso sa mga COVID patients. No? So, kabay pa nga
maano na lang gid no matapos ng itanan para makabalik naman siya sa normal siya nga pangabuhi. Bombo Grace. Yes, Mumuzalde. So medyo mabulabudlay pa no nga magbalik sa normal o kung padugangan lang tani ang oras ang pagbiyahe kay with accordance pa ni salde no sa kada LGU. Kay magluwas siya sa curfew hours na napatuman sa probinsya. Tingin pahayag man yang daan sa ato niya gobernador nga ang mga curfew na yang daan sa mga LGUs. Kaya ang iba niya mayara naman na yung daan ginapatuman niya curfew, Bombo Grace mo. Hindi na siya apektado. Ang apektado lang niya sa pagbago sa curfew. Ang kabilugan lang gid ba lang iya ka probinsya nga anunsar, Bombo Grace. Yes, Mumuzalde. So ato na abantayan no sa mga kauturan taliwat, pamati lang kamo sa aton sining balikta kay from time to time aton kamustahon ang pagbiyahe labi na gid Bomozalde sa Series Bus Company sang Via Car Transit Incorporated. So Bomozalde aton ibang mga balita so buwas lang no ang sitwasyon dire no arikit dira sa Bacolod NGC no pag mataho pa sa gihapon nga mga salakyan na naglalabay Bomozalde wala lang curfew. Ang iban kung nantawon ganin naton Bombo Grace do hindi na gid man essential workers ng iban nga mayara sa trabaho sa gabi ang mga ganaliyong-liyong sa syudad. Yes, Mumuzalde. Meron ko din makita sa aton nga higad, no? May mga bata pagani, oh. Wow, alas 10 na may mga bata paghihapon. May mga naga-jogging pa daw, Bombo Grace. Wala, ano lang, biking. Naga-bike pa Mumuzalde. Diba ka mga persona nakita ko bago lang kag ariyo may mga nagapamahaw pa ti sa aton sinidaan nga syudad no sa Bacolod wala pa man Mumuzalde nagbago ang curfew hours alas 10 man sa gihapon sang gabi. Tikabay pagitani ang mga pumuluyo naton dira mga mahilig pagin magpagabi apisan nga curfew hours na matamat naman kita sunod kay makita sa aton nga national government nga wala man gihapon ga sunod Bombo Grace ti amo man ang gihapon may posibilidad pa si magsaka pa nga aton nga status. Yes, Mumuzalde, no? As of this moment, damo ko din makita Mumuzalde nagatambay sa gihapon din ni mga essential, no? Habay patani Mumuzalde nga sawayon ni, no? Kaya parang hindi nabala magpadayon pa sa buwas abi nga adlaw, no? Kag Mumuzalde kay ari sila tungod man nami ang tiyempo, no? Masanag diya sa Bacolod City NGC. Tiyang iba nulogwan talang danay may abot gid ang tion nya magbalik gid ang normal ang tanan sa tong normal ti makapinagusto ka muguwa sa tungang gabi Bombo Grace. Madaming salamat. Yes, Mumuzalde sa mga ibang pagdaton ta mga balita bantayan lang sa aton sining FB live no sa sining gabi right after sang bombohanay sa gabi. So Mumuzalde live kita diri sa Bacolod City NGC ni si Bombo Grace din nabato naga-report para sa mga radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo. Madaming salamat Bombo Grace Lynn Lobaton para sa ginpadangat mo diri nga mga balita sa aton nga syudad sa Bacolod kasubong man sa probinsya sang Negros Occidental. Ti mga kabombo na mo na mga ginpangalagad namon sa subong nga gabi, bantay naman kita liwat buwas para mabatian naman ang panibag o mainit kay nagabagang mga balita diri sa aton sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental kasubong man mga balita sa national kag international sa liwat sa para sa aton programa Bombo Hanay sa gabi inang inyong Anchorman Bombo Zaldi Foro the second para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo Bombo. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society.
Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,